Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Auto. Sa gihapon diri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Oktubre 7 tuig 2023. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 79 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimulagan nimo ang kurban, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, ordinansa nga ginapanubuan ang edad sa children in conflict with law ginaduso. Dugang pa nga mga balita, preparasyon para sa implementasyon sa local public transport road plan nagsigidas na. Kumustahon naton ini banwa kay ginatingwaan nga by the end of October or first week sa November mapatuman na ini nga local public transport route plan. Dugang pa nga mga balita, syudad sang Iloilo nagahimo na sa lihok agud balikawan ang krisis sa basura sa masunod nga 3 ka tuig. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, 40 ka mga barangay sa probinsya sa Iloilo ginadagdagan sa show cause order sa Comelec province. Kalabanan sinibanwa nga magkabig early campaigning or premature campaigning ara kuno iya sa social media. Sa pihak bahin, pila ka mga kooperatiba nagpakigsapol sa LTFRB or Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 para sa fuel subsidy. Opisina tingwaan nga mahatag antes pa man ang Pasko. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Auto. Samtang nakikigid bala ang China sa aton sining mga tagpalamati kay hamakon nimo banwa sa sining Asian Games ginlutos ang Gilas Pilipinas ang China karon nangin kabahin sa history sa aton sining iyang pungsod ang pag-angkon sa bulawan nga medalya sa Asian Games 2023 dito sa Guangzhou, China. Inangin madinalagon karon kag nagkampiyon ang Gilas Pilipinas batok sa Jordan kag ginabansihan sang napulo ka puntos. Di kagabi kon ang ball possession gani ara sa Jordan nga hinugyaw ang in attendance dito ang audience. Kung ang bola naman yara sa Gilas Pilipinas nagahugong. Nag-amos na Di kalabanan sa mga nagalantaw, hindi man lang ito iya mga taga Jordan or supporter sa Jordan basketball team. Kay ginhiwat ini sa China, so kalabanan siyang audience dito, siyempre mga Chinese sa aton sinima kabumbo, di may kailabtanan bala. Ngano, grabe ginang pagkadismaya sa China, nga may panibag-o na naman karon nga insidente sa aton sinima kabombo nga kung saniin, jutayan lang nga bungguan sang dako nga barko sa Chinese Coast Guard, ang barko sa Philippine Coast Guard, now, sa sining panibago nga resupply mission dito iya sa may Ayungin Shoal, sang nakaligad lang nga adlaw. Pero tido, as per information, Miyerkules pa ini kuno. Diba si kon way manginirlabot ang paglutos ang Gilas Pilipinas sa China, no, kagado kasubong iyang mentalidad na ni sa mga insect nga mangbuli kag mangangkon sang indi siniila sa aton sini nga mga kabumbo. Ang dugang sini nga mga impormasyon aton sini ang sipad-siparon sa paday nga pagpalayag karon sa mumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa kasakuon sa mga
ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar sang tuig 1886. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Oktubre 7, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating Asian Games Update 2023, nagpapatuloy pa rin ho dun sa China. Pero yung Chinese men's basketball head coach, humingi raw ng paumanhin doon sa mga fans dahil sa nagpapatuloy ng mga pagpuna doon sa ilang mga laro, lalo na ho yung laban ng Gilas Pilipinas. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpaabot naman ng pagbati para sa kupunan ng Gilas Pilipinas. Samantala, ang National Privacy Commission sisimulan na ang investigasyon sa mga potensyal na paglabag ng PhilHealth kasunod ng kanilang naranasang cyber attack. Mahigit 35.9 billion pesos na smuggled goods na samsam naman ang Bureau of Customs. Mula huyan Enero hanggang Setyembre, inaasahan na lulubo pa ito ngayong Burmans. Ang bilang naman ng mga unemployed sa bansa bahagyang nabawasan noong buwan ng Agosto ng taong kasalukuyan, ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Samantala, mamaya may update tayo sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagbigay na ho ng tulong doon sa mga mangingisdang biktima ng maritime incident dyan sa West Philippine Sea. 7 barangay naman sa South Cotabato, areas of immediate concern sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan elections dahil sa presensya ng mga rebeldeng New People's Army. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang United Nations hirap daw na maabot ng kanilang ipinaparating na tulong ang nasa 18 milyon na kataong apektado ng gera sa Sudan. Habang 16 na migrants ang patay, 29 sugatan sa bus crash dun ho sa southern Mexico. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Sports News. Sa atin hong mga update pa rin sa Asian Games na nagpapatuloy ilang araw ho matapos ang tuluyang malaglag doon sa final competition. Ang China men's basketball team patuloy pa rin bumubuhos yung mga pagpuna mula sa mga Chinese fans. Dalawang pagkakataon kasing tinalo ng Team Philippines ang Team China, kung saan ang una ay noong FIBA Basketball World Cup. Ang pangalawa naman ay sa loob ng 32 araw sa ilalim ho ng dalawang international competition nangyari ang naturang kabiguan. Dahil dito humingi ng paumanhin si head coach Sasha Georgievic
sa Chinese fans dahil naman sa naging performance ng Chinese team, lalo na yung sa men's 5x5 basketball dun sa nagpapatuloy na Asian Games. Ay nga kay Coach Georgievich, ay handa naman ang Team China sa naging paghaharap nila ng Team Philippines at kung ano man ang ibinigay ng Gilas ay kanila itong katangian at kakayahan. Gayunman, sa second half ng naturang laro, naramdaman nilang pressure mula sa Gilas at natalo sa naturang kompetisyon. Sa pahayag pa ng batikang Serbian coach, ang ganitong pagkakataon ay nangyayari naman talaga sa ilalim ng basketball. Ngunit sa ilalim din ng naturang sports, ang coach ang kadalasan na sumasalo ng responsibilidad sa pagkatalo habang ang players ay pinupuri sa kanilang mga paglalaro. Kung maalala mga kabombo, noong Miyerkules ay tinalo ng Gilas Pilipinas ang Team China sa pamamagitan ng come from behind win. Nagawa ito ng Gilas Pilipinas sa pamamagitan ng isang point lamang na kalamangan. Kagabi naman ay tuluyan ding naiuwi ng Gilas Pilipinas ang kampyonato. Yan ay matapos nilang talunin ng Team Jordan sa pamamagitan ng impresibong performance. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman nagpaabot na rin ng pagbati para sa itong kupunan ng Gilas Pilipinas na kumatawan sa ating bansa. Samantala sa dagdag na balita, sinimulan na ng National Privacy Commission ang pag-isiyasat sa mga posibleng paglabag ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kasunod nga ng pag-atake na naranasan ng ransomware na sinasabing nakompromiso ang personal data ng mga kanilang kaanib. O yan po yung mga miyembro ng naturang insurance. At sa isang pahayag naman, sinabi ng National Privacy Commission na nagpasimula na ito ng agarang pag-isiyasat sa mga potensyal na paglabag sa Data Privacy Act of 2012 ng State Health Insurer. Matatandaan na sinabi ng privacy body na noong Oktubre 6, natapos na ng Complaints and Investigation Division ito ang paunang pag-usuri sa 650 gigabytes na halaga ng mga na-compress na file na nagmula sa data dump na inaangkin ng Medusa Group. Sa isinagawang mga extraction naman, ang mga file na ito ay nagsiwalat ng 734 gigabytes na halaga ng data, kabilang na ang personal at sensitive informations. Sa pamamagitan naman ito, sinabi ng privacy body na naglunsad ito ng SUA Sponte o yan po yung pagkasiyasat para tiyakin ang buong saklaw ng paglabag nito. Katukuyin na rin ang responsableng opisyal at magrekomenda ng mga legal prosecution hanggang sa abot ng kanilang mapapayagang mga batas. Sa una ng bahagi ng linggong ito, sinabi ng National Privacy Commission na tinatasan ito o ina-assess nila kung ang kapabayaan ba ay sangkot sa bahagi ng PhilHealth, gayon din kung mayroong pagtatago at posibleng pagpataw ng mga administratibong multa. Habang hinihintay naman nila ngayon ang resulta ng naturang investigasyon. Una na rito, ang Medusa ransomware attack ay napinsala ang PhilHealth noong nakaraang buwan na nag-udyok naman sa pansamantalang pag-asara ng kanilang mga online system sa ating bansa. Sa dagdag pa nating mga balita mga kabombo, may kabuuan na 730 anti-smuggling operations ang naisagawa ng Bureau of Customs na nagresulta naman sa pagkakasamsam ng nasa 35.9 billion pesos na smuggled goods mula Enero hanggang nitong buwan ng Setyembre. Ipinakita nito, mga kabombo, ang kanilang pangako na partikular ng mga opisyal ng kawanihan na paiigtingin pa ang proteksyon para sa border ng ating bansa at hadlangan ang anumang illegal na aktibidad. Ang mga nagawa ng Bureau of Customs ay sumasalamin sa dedikasyon umano ng naturang tanggapan na isulong pa rin ang pagpapalago ng ekonomiya ng ating bansa. Higit pa rito, ang Bureau of Customs kamakailan ay nakipagtulungan na rin sa Department of Trade and Industry, Strategic Trade Management Office at Arise Plus Philippines upang isulong daw yung pagpapadali ng mga pamamaraan para sa customs at mapabuti rin yung pagiging yung kompetisyon sa kalakalan na isinusulong ng Marcos administration. Nakakolekta rin ang Bureau of Customs ng 79.225 billion pesos
para sa duties and taxes na lumagpas doon sa record ng kanilang target. Yung September 23, 2023 goal ng naturang kawanihan, 76.445 billion pesos lamang, pero nalagpasan nga ito ng impresibong bilang at 2.7 bilyong piso. Katumbas ho ito mga kabombo ng 3.64%. Ang mga isinagawang hakbang ay magbibigay naman ng pondo para sa mga makabuluhang programa at serbisyo ng pamahalaan na makikinabang mismo ang ating mga mamamayang Pilipino. Samantala, sisimulan na ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry ang monitoring sa Noche Buena products. Ngayong pumasok na nga po ang huling buwan o huling quarter ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na layunin nitong matiyak ang sapat na supply sa pamilihan at maiwasan din ang biglaan at labis na pagtaas ng mga presyo ng produkto. Kapag nakumpleto na anya na umano ang latag ng kanilang mga plano, agad silang maglalabas ng official joint statement. Una rito, binanggit din ng opisyal na inaasahan na ng kanilang kagawaran na magiging matatag na muli ang presyo ng mga gulay at pang mga agri-products sa ating bansa. Sinabi rin ni De Mesa na karaniwang kapag natapos na ang panahon ng tag-ulan, nagiging maayos na ulit ang supply kaya gumaganda na rin ang presyo ng mga ito sa merkado. Habang sa presyo naman ng sibuyas, nagpairal na sila ng mahigit sa mahigpit na pagbabantay at makaraang matuklasan nga na ang pagtaas ng presyo nito noong isang taon ay dahil lamang sa mga tiwaling negosyante na nagmamanipula sa presyo. Bunsod nito, nagpatupad na anya sila ng mga hakbang para makita ang tunay na antas ng produksyon para hindi na mauwi pa sa sobrang taas ang presyo, kagaya ng nais mangyari ng mga price manipulators sa sektor ng agrikultura. Sa karagdagang pa nating balita, welcome para sa Commission on Human Rights ang mga panibago ho na development doon sa issue ng mistaken identity o yung mistaken identity incident na ikinasawi ng binatilyong si Jemboy Baltazar dyan sa Navotas City. Yan ay matapos na masampahan na ng kasong murder na non-bailable ang 6 na dating pulis dyan sa Navotas City kasunod ho ng paglabas ng arrest warrant ng Navotas City Regional Trial Court Branch 286. Sa isang statement ay sinabi ng naturang komisyon na mga bagong development na ito ay isang mahalagang development at hakbang tungo naman sa pagtitiyak ng hustisya sa pamamagitan ng pagpapanagot doon sa mga salarin sa nasabing kaso. Git pa ng ahensya, dapat panagutin ang mga nakagawa ng di umano'y paglabag kung isasalang-alang ng kanilang sinumpaan na maglilingkod alinsunod sa mga patakaran at pamantayan na kinakailangan ng mga opisyal ng pambansang pulisya. Samantala, kaugnay nito ay siniguro rin ng Commission on Human Rights na magpapatuloy ang kanilang mga sinasagawang monitoring, lalo na sa kasong ito at yung pagbibigay ng suporta na rin bilang tulong sa pagtitiyak na makakamit ang hustisya. Kasabay nito ay binigyang din ng komisyon ng kahalagahan ng patuloy na commitment para sa due process, transparency at accountability. Yan ay sa pamamagitan ng legal proceedings. Kung maalala mga kabombo, ay kusang sumuko sa mga otoridad ang 6 na suspect doon sa naturang pamamaslang sa biktimang si Jemboy nang maglabas na ho ng warrant of arrest ang korte laban sa kanila. Una na rin sinabi ng pambansang pulisya na sa ngayon ay nasa kustodiya muna ng Criminal Investigation and Detection Group doon sa Lucena City sa lalawigan ng Quezon ang naturang mga individual mula nang manatili ang mga ito habang hinihintay pa ang commitment order mula sa korte para naman kung saan talaga sila ikukulong. Naniniwala naman ng National Economic Development Authority na magiging masaya ang kapaskuhan ng mga Pilipino ngayong taon. Ito ay sa kabilangan ng mataas na inflation o bilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ng naging daan upang hindi maabot ng Pilipinas ang growth target nito.
Ayon kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, halos lahat ng bansa at na ay nagkaroon ng economic slowdown na pagbagal ng paggalaw ng kanilang ekonomiya na isa sa mga itinuturong dahilan ng pagsirit ng mga inflation. At sa kabila nga ng halos pare-parehong economic slowdown, ang Pilipinas anya ang nanatiling best performing economies sa Asia-Pacific region. Tiniyak din ng opisyal na hindi pa rin susuko ang economic team ng bansa upang makamit ang itinakdang economic growth ngayong taon. Tiyak aniyang muling sisigla ang ekonomiya ngayong taon dahil maraming Pilipino ang inaasahang magbabakasyon at bibili ng mga regalo, pagkain at pang mga kagamitan. Katwiran pa ng naturang pinuno ng nasabing kagawaran, maigiring magsaya ngayong Kapaskuhan ang mga Pilipino dahil sa malayong mas maganda ang sitwasyon ngayon ng Pilipinas kumpara sa mga nakalipas na taon. Samantala, ang data ho ng ating pamahalaan ay lumalabas na yung bilang ng mga unemployed bahagya raw na bawasan. Good news ito at alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Trupio Anwada Jr. Binigyang din ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ang pangako ng Administrasyong Marcos na lumikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ito'y matapos maitala ng Philippine Statistic Authority ang 4.4% na unemployment rate sa buwan ng Agosto na mas mababa kumpara sa 4.8% na naitala noong buwan ng Hulyo. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan na mapalago ang ekonomiya ng bansa na magre-resulta sa mas maraming trabaho. Pinagaganda rin ng pamahalaan ang business climate ng bansa para makahikayat ng maraming investor o mamumuhunan. Una nang inanunsyo ng Philippine Statistic Authority na bahagyang nabawasan ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Agosto. Mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Agosto ng nakalipas na taon na nasa 66.1%, ngunit mas mataas naman sa naitala noong Hulyo 2023 na nasa 60.1%. Nitong Agosto 2023, ang employed persons o bilang ng may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.07 million. Ito ay mas mataas ng 203,000 kaysa sa naitala noong Agosto 2022 na nasa 47.87 million at higit na mas mataas din kumpara sa bilang noong Hulyo 2023. Ayon kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician at Chief ng Philippine Statistic Authority, mas mababa rin ang nasabing bilang sa naitalang 2.68 million na walang trabaho noong Agosto ng nakaraang taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Napauwi na ng gobyerno ng Pilipinas ang unang batch ng mga non-marital children mula sa Jordan pagkatapos ng halos isang dekada ng pakikipag-usap sa mga lokal na otoridad. Pinangunahan ng Philippine Embassy sa Jordan ang pagpapauwi ng hindi bababa sa 13 bata ang unang batch ng 60 non-marital children na mauuwi sa bansa ngayong taon. Nakuha ng embahada noong Agosto 10 ang isang exceptional exemption na nagpapahintulot sa kanilang pagpapauwi at pag-waive ng kanilang mga multa sa overstay. Ang mga batang ito ay dati nang pinagbawalan na maiuwi sa Pilipinas sa kawalan ng birth certificate ng Jordan, isang kinakailangang dokumento para makabiyahe sila sa labas ng naturang bansa. Ayon kay Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos, ang repatriation na ito ay isang testamento ng pagpayag ng dalawang bansa na lutasin ang mga bagay na makakaapekto sa interes ng mga Pilipino sa Jordan. Pinasasalamatan naman ni Santos ang gobyerno ng Jordan at binanggit ang maraming representasyon ng magkabilang panig upang gawing posible ang mga makataong gawain. Sinagot naman ng Migrant Workers Office sa Jordan ang mga gastos sa flight ticket, bus transport at pansamantalang tirahan sa shelter isang araw bago umalis ang nasabing mga bata. Bumuo na mga kabombo ng Special Committee ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao upang suriin
ang umano'y bentahan ng posisyon sa pagkaguro doon sa nasabing lalawigan. Ito ay matapos nga na mapaulat na mayroong bentahan ng teachers plantilla sa naturang lalawigan na umaabot pa sa halagang 300,000 pesos sa kabila ho ng mahigpit na pagbabawal dito sa ilalim ng aral ng Islam. Ayon nga kay Education Minister Mohagir Iqbal, ang pagbuo ng special committee ukol naman dito ay layunin na maimbestigahan ang naturang aligasyon at upang palabasin ang katotohanan hinggil pa rin sa nasabing issue. Babala naman ng opisyal ang sinumang tauhan o kaya ay personnel at maging ito man ay school division staff na mapapatunayan ho na sangkot sa nasabing iligal na gawain ay pananagutin ng mga otoridad sa umiiral na batas. Kasabay nito ay muli rin siyang nanawagan sa publiko na agad na reklamo ang mga individual na napag-alamang sangkot sa ganitong uri ng gawain nang may matibay na ebidensya na maaaring magamit laban sa kanila sa isasagawang investigasyon. Samantala, sa ngayon mga kabombo ay mayroong 968 na mga teaching at non-teaching personnel doon sa buong Lanao del Sur at 1 and 2 dyan sa bahagi ng Sulu School Divisions, kabilang na ho ang 16 pa na mga individual mula sa regional staff na kasalukuyan namang nasa ilalim ng Ministry of Basic, Higher and Teaching Technical Education na tiyak ho na sumusunod naman sa mahigpit na transparent na recruitment process ng naturang tanggapan. Samantala, naitala ng Philippine Statistics Authority ang mas epesyenteng paggamit ng tubig sa bansa noong nakalipas sa taong 2022. Batay sa resulta ng isang pag-aaral na inilabas ng naturang kagawaran, ang kabuang water use efficiency na sa bansa noong nakalipas sa taon ay umangat sa 5.5%. Ang water use efficiency ay ang halaga ng naidadagdag na ginagamit sa volume ng tubig sa bawat cubic meter. Sa inilabas na report ng naturang ahensya, naitala ang 211 pesos and 4 centavos per cubic meter ng nagamit na tubig noong taong 2021, habang itong nakalipas sa taon naman na 2022 ay umabot lamang sa 200 pesos and 9 centavos per cubic meter ang halaga nito. Naitala naman ang service sector ang pinakamataas sa paggamit ng tubig sa halagang 1,300 pesos and 73 centavos per cubic meter. Naitala ng industry sector ang 426 pesos and 85 centavos per cubic meter, habang 15 pesos and 49 centavos naman per cubic meter ang naitala sa sektor ng agrikultura. Sa kabuuan ng paggamit ng tubig noong taong 2022, naitala ng household sector ang hanggang sa 59 pesos and 37 centavos o 59.37 billion pesos na halaga. Sinundan ito ng mining and quarrying na manufacturing and construction sa halagang 47.12 billion pesos na halaga, habang ang industry naman at services ay umaabot sa 38.32 pesos. Binigyang diin ng Department of Migrant Workers, mga kabombo, na magbibigay ito ng kaukulang tulong pa para sa mga Pilipinong naging biktima ng illegal recruitment ng dalawang kumpanya. Wala naman ho ito doon sa Italia. Sinabi ni Department of Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia ng ilang mga Pilipino doon sa Italia ay inalok daw na magbayad lamang ng 3,000 euros para naman sa mga oportunidad sa kanilang nais na trabaho para sa kanilang mga kamag-anak. Sa pagbabayad ng mga hindi lisensyadong recruiter na kinilala ng naturang tanggapan bilang identified ho doon sa tawag na Golden at Alpha Sentensa at gayon din ay nagbibigay daw ng mga peking lisensya doon sa kanilang mga nabibiktima. Ayon pa kay Olalia, maliban sa peke ito, ay hindi rin lisensyado at wala rin sa job opportunities na naghihintay na sinasabi at ipinangangako doon sa mga manggagawa. At ito'y malinaw umano na illegal recruitment at human trafficking ang ginagawa ng naturang mga nasa likod ng recruitment process na ito. Para naman tulungan ang mga nahihirapang Pilipino, gagamitin na rin ng Department of Migrant Workers ang 1.2 billion pesos nito na Action Fund para matulungan sila sa kanilang mga kinakaharap na proseso para maisampa ang kaso. Una nang inanunsyo ng Department of Migrant Workers ang pagpapadala ng fact-finding team
doon sa Italia upang magsagawa ng investigasyon at mangala pa ng mga testimonya ng mga biktima na ang bilang ho ay umaabot na sa mahigit 200 katao. Samantala, kasunod naman ang hangarin ng Marcos administration na makapagtanim ng 100 milyong puno ng niyog sa kabuuan ng kanyang termino na kapag kasundo ang Department of Interior and Local Government at gayon na rin ang Philippine Coconut Authority na magtulungan upang mapataas ang produksyon ng niyog sa ating bansa. Ito ay sa pamagitan ng paglagda ng isang Memorandum of Understanding sa ilalim ng Massive Coconut Planting at gayon na rin sa Replanting Project 2023 to 2028 ng Philippine Coconut Authority. Sa ilalim ng naturang kasunduan, target ng naturang ahensya na magtanim ng 20 hanggang 25 milyon na mga puno ng niyog kada taon. Sa tulong yan ng Department of the Interior and Local Government at ng mga local government units. Ito ay katumbas ng 100 milyong mga puno ng niyog hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim din ng naturang kasunduan, bubuo ang Philippine Coconut Authority ng mga post-harvest processing at marketing interventions sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan. Tiniyak naman ng Department of the Interior and Local Government na tutulong ito sa Philippine Coconut Authority sa pag-asagawa ng information campaign sa mga magsasaka sa tulong na rin ng mga local government unit. Nangako rin ang ahensya na ikakampanya nito ang naturang programa hanggang sa level ng mga barangay sa ating bansa. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ang pinakamalaking exporter ng niyog sa buong mundo. 35% ng agricultural export ng bansa kada taon ay pawang mga produktong kopra at iba pang coconut-based products. Ako naman tayo dyan sa bahagi po ng South Cotabato at mga karating na lugar dahil may naideklara pala dyan na areas of immediate concern. Alamin natin kung bakit, lalo't papalapit na ho itong barangay at Sangguniang Kabataan elections. May update ang Bombo Radio Coronadal. Nasa 7 mga barangay sa lalawigan ng South Cotabato ang tinututukan sa ngayon ng pulisya at tinuturing na areas of immediate concern sa darating na eleksyon dahil sa presensya umano ng mga rebeldeng New People's Army. Ito ang inihayag ni Police Major Erica Vallejo, ang Public Information Officer ng South Cotabato Police Provincial Office sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa kanya, ang nasabing mga barangay ay kinabibilangan ng Barangay Clubi, Barangay Tasiman, Barangay Tacunel, Barangay Lamlahak at Barangay Ned sa bayan ng Lake Cebu, habang Barangay Lamba at Barangay Lambingi naman sa bayan ng Banga. Maliban dito, tinututukan din sa ngayon ang iba pa mga barangay sa probinsya na posibleng pinagtataguan ng mga rebelde. Dahil na sa areas of immediate concerns na nabanggit na barangay, dodoblehin pa ng pulisya ang kanilang monitoring laban sa nabanggit na grupo. Sa ngayon, wala pa namang mga kandidato sa iba't ibang posisyon sa barangay ang humingi ng karagdagang seguridad para sa kanilang kaligtasan. Ipinasiguro naman ng opisyal na nakatutok ang kapulisan kasama mga sundalo sa mga lugar na may presensya ng mga rebelde upang maging payapa ang darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Pangalan para po sa deployment ng ating mga personnel sa lahat ng ating mga polling precincts ngayon. So far po, masasabi po natin na 90% po ready na pa tayo sa ating para sa ating barangay and Sangguniang Kabataan election. Inyong napakinggan si Police Major Erica Vallejo, ang Public Information Officer ng South Cotabato Police Provincial Office. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donart Militar nag-uulat para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang mga lokal na pamahalaan naman sa lalawigan o sa Bicol Region nagtalaga ng mga pick-up points upang madaling ma-evacuate kung sakaling muling lumala ang sitwasyon sa Bulkang Mayon. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi.
Nakatakdang magsagawa ng joint inspection ng mga barangay officials, mga guro at prinsipal sa mga classrooms na ginamit ng mga Mayun evacuees sa mahigit 3 buwan na pananatili ng mga ito sa evacuation centers. Ito ay kasunod ng ipinatupad na decampment ng mga lokal na pamahalaan na apektado ng aktibidad ng Bulkang Mayun. Ayon kay Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office Assistant Head Jel Mulato sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, layunin ng naturang inspeksyon na masiguro na walang nasira o nawala sa mga gamit na inukupa ng mga paaralan na nabatid na nasa 443 families o 1,610 individuals ang pinabalik sa kanilang tahanan sa lungsod ng Tabaco. Samantala, sinabi ni Mulato na mahigpit pa rin ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa mga barangay officials upang masiguro ang seguridad ng mga residente, lalo pat nananatili pa rin sa alert level 3 ang status ng Bulkang Mayun na dagdag pa ng opisyal na nagtalaga rin ng mga pick-up points kung saan magtutungo ang mga apektadong residente kung sakaling muling lumala ang aktibidad ng bulkan. Sa pamamagitan nito ay mas magiging organisado at madalian niya ang muling pagpapalikas kung kinakailangan. Base po doon sa decampment protocols na ginawa po natin, established ang kanilang mga pick-up points na just in case talaga lumala yung sitwasyon, ay madali po ang paghakot sa kanila papunta ng evacuation centers. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radyo. Bombo! Diyan naman mga kabombo, sa lalawigan ng Pangasinan may insidente ho ng pamamaril at matagal ng alitan o samaan ng loob ang pinag-uugatan daw ng naturang pangyayari. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Dagupan. Old grudge o matagal ng alitan ang hinihinalang dahilan ng pamamaril sa isang 33 anyos na babae sa Barangay Apaya sa bayan ng Malasiki, lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Renan de la Cruz, ang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, kinilala ang biktimang si Marilu Bukirina, residente ng Barangay Apaya sa naturang bayan, habang ang sospeka ay kinilalang si Arman Mendoza, 37 anyos, na residente ng Barangay Gomez sa naturang bayan. Sa isinagawang investigasyon, binabaybay ni Bukirina ang Barangay Road patungong silangang direksyon ng parahin ito ng sospeka, sakay ng kanyang motorsiklo at binaril sa ulo na sanhi ng kanyang agarang pagkasawi. Agad namang rumisponde ang mga kapulisan nang mapag-alaman ng krimen at natagpuan sa crime scene ang isang baso ng bala ng caliber 45 na barila. Dagdag pa ni De La Cruz, maaring matagal nang may sama ng loob ang suspect na siyang pinagugutan nito ng krimen sapagkat ayon sa mga kakilala ng biktima, pinagbibintangan lagi nito ang ka-live-in partner ng suspect na ito ang hinuhuli ng mga kapulisan sa tuwing may inaarestong drug addict sa kanilang lugar. Samantala, patuloy pa rin pinaghahanap ang suspect kayo na rin sa pagbiberipika ng ginamit itong baril kung rehistrado ba ito o hindi. Napag-alaman din sa track record ng suspect na dati itong drug surrender noong 2016. Ang ating biktima po ay on board po ng kanyang sasakyan na bonus SYM motorcycle na kung saan habang binabaybay po niya ang Barangay Road heading this direction ay saka naman po biglang sumulpot po itong ating suspect at bigla po siyang pinara tapos saka po niya binaril. Natamaan po sa ulo ang ating pong biktima. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo flagship stations and the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for Stentay 9 everyone. dias na lang, kagapasko na. Sa gyapon ini mo lagari mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ordinansa nga ginapanubuan ang edad sang children in conflict with law. Ginaduso sa aton sinikaron ni mga kabombo. Ini may kantanan sa pila ka mga insidente nga nagkalanabo diri man sa syudad sang Iloilo nga kun din imbulbado diri Banwa ang mga minor de edad. Sa aton siningalayiti kon manubo ang edad mo sa 18 anyos, hindi ka pa mangin liable sa aton sinimatag palamati. Isa man ini karon sa mga hatag sang libog sa aton sinimotoridad kay hindi man nila mahatagan sang leksyon. Ang nagakatabo sila dire kung hindi balay-dalayon na ng ila sininga padulungan, tugyan ini sa Department of Social Welfare and Development. Kag ginabalik man gilayon sa ila sini nga mga ginikanan. Isa sa may pinakadamo sini siguro nga involvado iyang minor de edad nga natabo nga ilinaway or hitabo among sa distrito sang Haro. Nga kung sa diin may nagasakay sini iyang pasahero sa di pambasero nga salakyan kag ginpuron-purunan pinulian sa puti. Naglinupad ang sipa, ang inumol, kag ginsulod pagani isang pila ka mga minor de edad man, ang di pampasayro nga salakyan, agod nga malapot, ang ila sini iyang kontra, nga it so happen minor de edad man, tinago kasubong nga nangin na menes sa ngaton sini nga society, ang mga kasubong sini. Kung madungduman pa sang damlaglang may pipilaman ka mga nagklanabo sini iya nga mga rambol. Mayara man sang nagluntad sini nga hinabuyanay sang bato botilya kag paglinampusanay sa mga matig-a nga bagay. Pero duay mga ni naglabutanay ito ang ginatumod naton sa may city proper area. Tibangod sini Banwa daw kasubong nga nagasalig ang nasambitan sining mga pamatanon or minor de edad, pangod gati hindi man sila dali siniya nga mapreso. Hindi man sila iya dali mangin accountable sa ila sini nga mga ginpanghimo nga kinagamo bangod gani kay ni sila ang mga minor de edad. So ginaduso diri karon ang ordinansa nga panubuan ang pang-inaron sini mga minor de edad nga in conflict with law. I-check naton bila si Bombo Angel Tanjel sa report na please come in. Bombo Cham nagpanindugan ang executive assistant for Barangay Affairs sa may Iloilo City Government nga dapat panubuan ang edad sang mga kabataan nga mapreso. Ini ang may kaangtanan bala Bombo Cham sa issue sang liwat nga pagtuhaw sang mga street gangs diri sa may syudad sang Iloilo kag ang ginaduso ni Councilor Ligilaluntaw nga ordinansa nga para nga i-prohibit ang creation sang mga street gang. Bombo Cham sa interview sang Bombo Radio kay Executive Assistant for Barangay Affairs kay Mr. Fernando Jose Rico, iyaging pahayag nga mas maayo pa Bombo Cham o kung mas maayo gid nga miara unto ang mga pagsulundan nga ginapatuman. Suno kay Mr. Rico, maayo nga ordinansa ang ginaduso ni Councilor Leila Luntaw apang sadto pa lang Bombo Cham may ara na nga daan kuno pagsulundan kapareho sini kag sigurado man si Mr. Rico nga ang kayuhan gid lamang ang gusto matabo ni Councilor Leila Luntaw sa iya nga pagduso sa nga ining ang ordinansa abi nga tipagprohibit sang creation sang mga gang within the city. Patag sang executive assistant
if ang mga grupo nga ni Balabong Botcham sa mga eskwelahan, mga school-based nga ni, TA ibandi o kung mostly gid, mga kaayuhan man ang ginadulot abi sa mga kabataan. Pero kung ang mga ganga ni Abi Bongbotcham nga prominent subong katama, ang ila abi nga ginapakita violent ini Bongbotcham kag di tama ka negative. Ang ginalantaw diri ni Mr. Rico nga dapat magasugod gid ang mga basic abi nga pag-instill, pagdisiplina, pag-istorya sa sulod sa mga panimalay sang sining mga kabataan. Nga ti Bongbotcham ang disiplina bala, ang kumbaga ang pamilya diri has something to be done nga hindi man sa gina-generalize diri ni Mr. Rico nga dapat ang ukuntanan niya mga pamilya nga ang mga ganga ni bala do ginapabayan sila, kundi dapat ang mga kabataan sa balay pa lang within the barangay abi nga mga level ginahatagan na sa insakto abi nga pag-edukar sa ila, pagpathag, ibalo sa ila nga hindi manami ang sining mga gang Balabong Botcham na nagahatag sang negatibo o kung violent katama sa may syudad. Ang isa pa gid diri Bongbotcham nga na-cite ni Mr. Rico nga rason ang ginatawag nga peer pressure sa mga kabataan na iban sa ila kay mostly subong nga daan sa mga kabombon naton nagbalik na ang eskwela o kung ang abri klase abi kag iban nga mga kabataan may nabatsagan sila abi nga gusto nila ma-feel nila nga bilong sila sa isa bala ka grupo Bongbotcham sa mga kabombon naton. Si iban sa ila nagapa-recruit as to the reason why nga ang mga initiation kis ako no Bongbotcham posible nga iniabi tong the last time pag-vandalize sang pila ka mga tarpaulin sang syudad nga ginabutangan sang mga logo sang pila ka mga street gangs diri sa may syudad sang Iloilo. Dugang pasang natungdan sa iaabi nga level kag talatapan nag-reach out ini sila sa mga ginikanan through barangay officials abi mga desk nila para istoryahon kag tiimunuhan ang mga ginikanan nga istoryahon ang ilang mga kabataan kag tiihambal sa level pala kabi sang ila panimalay kung gabi na nga nagalagaw pa na Balabong Botcham sa wayon kag tihambalan nga ni ara abi ni mga ordinansa kung pagsulundan just like ang curfew for minors nga dapat sundon nila kag i-instill sa ila ang insakto kag maayo nga pangginawi sang mga kabataan nga ini Bongbotcham. Yari at dun pamatian bala ang nangin pahayag ni Mr. Fernando Jose Rico sang aton ma-interview. Well, I think it's a good ordinance. Pero para sa akon, sang una may ara na nga ordinance nga nagaprohibit sang sang gangs. But the fact remains nga if you form a certain group of your own, kung school-based siya, kag-constructive man lang siya, we don't have to, for me, for my opinion, we cannot just say nga bawalan to sila nga muna. But what is going on right now is the fact that the violent gangs that we are talking to about, so I think for me again I am dapat for the lowering of the juvenile ages from 15 to 12. So much so nga may ara teeth ang aton nga layi nga makapa priso gid sa kabataan nga amo sina nga kay sang una nadula na mo sang naghulag man to ang mga kapulisan naton. Dumduman may pamatay sang una mga taxi drivers, mga dugang to. What I think is everything boils down halin na yan tani sa panimalay. Hindi na sila mag-amo sila kung ang upbringing is good. I don't want to generalize the whole parents, no. But something has to be done within first sa family, no. Kay
ang problema amo sila nga nag-amo sila ang kabataan. Okay. The other one is peers association. If you are associated with a group or friend nga very violent, you also become violent yourself because you will be with him. Kahit barkada ka mo kung anong ginobra sa isa. Of course, kung may ara kaya nga amigo mo siya pero ikaw may lain nga pwede ka manya ka ka distansya. Pero sa sini nga education also. We should educate the youth with regards to that. Kahit ang hambal nilang nga nagasugod hanggang kung opening ng classes. Now, pag-opening ng classes, syempre din na nagatipo ng mga kabataan. And some, maybe, sa ages nila, they want identity. No? Like, gusto nila yung ma-identify sila nga, muni sila, kinanglan, respetoon sila. No? That is also a process of adolescent period na natin. Pero, ang para sa ako niya, we should know the basic and ang dapat nga obrahon tagid one. Okay, the hierarchy of values o nga gina-instill. Ako may araman ko nga grupo sa unay. Ang Silak Brotherhood. No? But you know, may mga doctors kami ang isa na kamon nga na presidente ng Cebu sa CPU. Basta constructive lang ang ginatawag. Pero wala man kami pero there was a time also nga inanaway man kami sa eskwelahan. That means nga dalagi na guro sang pagdako. Galing kay ang pag-control mo dira naman na sa imo environment kasi imo nga lawas gid mismo. Among gid na ang isaman ka kay ang foundation sang isa ka gang or brotherhood depends man sa kung out of school youth nga brotherhood kung ara man daw ay eskwela way gatambay da mainom kung nayobrahon para man makilala man sila yung kay why man sila eskwela kung gisang gina-recruit pa nila ang eskwela nga kabataan. So this is the time nga mahulag naman dapat ang kapulisan naton the way they move during the time nga nadula ang kasi lagid man to naghulag sang butang sang term nga hanggang amenable ako. Sir, sa office mo, sir, ano ang mga efforts na tumambal natin ginoobra step by step to reach out and monitor sa mga barangays natin, sir? Reach out kita sa mga kabaranggayan. Amo na gani may mga BCPC sila na barangay protection program sa mga children bala. Ang gina-develop naton nga kag paano sa mga parents kag sa mga children man nga kag may pa ato instill sa ila ang maayong paghinawi sa ulihi, no? So ang mga aton mga barangay officials ginamonitor man na nila but somehow gwa na sa kamot nila kay hindi na sila kay ang gangay na dira sa ila pero mas damo pa ang pangayaw nga dira sa ila, so hindi nila kay Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Fernando Rico regarding diri sa iyang standpoint iya nga dapat gidman iya nga kuno panubuan na ang edad sang mga dapat mapreso kahit tion na Balabombo Cham nga amo sini nga dapat may nipon gid ang pagsulundan hindi man diri sa may syudad kundi in national level gid sa mga kabombo naton.
kung national level sa karon Bumbo Angel may mga ginaduso man nga mga House bill kag Senate bill but daw kasubong iyang ano pa lang ni daw kung sa ano pa ara pa lang ni sa first base no kay sadto may ginaduso nga House bill mas ginapanubuan pagid ang accountability sing isa iya ka minor de edad. May ginaduso nga House bill iya nga 12 to 15. May ara man iya 9 years old. Ang pinakanubo sini nga edad nga sarang iya nga mangin accountable sa isa ka hindi mayo nga binuhatan ang isa ka minor de edad but taging klaro sang mga kongresista nga nagaduso sini nga hindi sila ya pagkabigon nga kriminal kundi children in conflict with law kag ibutang ini sila sa ginatawag sini nga mga institusyon bala Bumbo Angel nga nagapatigayon sang ginatawag sini nga pag bag-o sa sining mga kabataan no. The House bill is House Bill number 505. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo the time si Mindoro Representative Doyle Yatcho ni chair sang House Committee Justice no ibutang lang kuno hindi pag-isamo sa iban sini nga mga kriminal pero sa baylo ibutang ini sa mga reformative institution katulad sang Bahay Pag-asa diri iya sa aton tiyang version sa DSWD dire ano ganina Bumbo Angel ang Crisis Intervention Unit may balay dalangpan or dalayunan diri at sa aton iya sa syudad sang Iloilo kay there was a time nga gingamit na sang mga tulisan nga mga kriminal nga bisan sipunon pa sa mga term pero pasensya sa mga nagapanyaga bisan sipunon pa dira nga bata ginatsugo nila dumduman mo to nga may mga hitabo man gani diri sa syudad sa Iloilo nga sako ang ransakanay sang mga establishmento komersyal tapos ang buho nga ginagyan sini nila gamay kag ti halin sa buho makano ikaw makapaminsar ikaw nga hindi niya adult or hamtong nga tawong nagsulod kundi bata ang gingamit sini so may mga pagduso man to last time but sa aton sini nga pag sikyar diri do why pa iniya makasigidas gid na Bumbo Angel sa Senado naman 12 years old minimum age of criminal liability ang ginaduso man sini nila sa aton sini nga mga kabombo ginaduso diri ang pag-amend sang Republic Act 9344 or ining Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Kung madumduman pa sang termino ni President Duterte, ginpabangdan niya, gintumod niya, nga ang layi, nga ginduso, nangin author, si former Senator Pangilinan, amo kuno nagtugas sang mga kriminal, sang mga children in conflict with law, kay ang criminal liability sang isa ka minor de edad nagasugod 17 anyos. So mabudlayan kuno ang pag-implementar sa mga nagakaigo nga layi kag gina-take advantage ang nasambit sini nga layi. That is why nga madamo iya sang mga commit sang krimen or nagahimo sang mga malain sini nga butang kay sa pinsar nila siya hindi pa man kami mapriso kay minor kami 17 pa lang yung edad ko. So muna ni karon sa bahay naman niya sang city ang ginaduso ni Councilor Luntaw ang pagdumili sa himo sang isa ka gang. Amo na yung ginaduso niya Bumbo Angel. Precisely, Bombo Cham. Pero gin-indicate diri ni Councilor Luntaw with the details, Abi, nga street gangs. Pero Bombo Cham, isa diri sa mga tinutuyo o sang iya ordinansa nga mahatagan sang exact nga definition kung ano ang gang. Kay ang ligad Bombo Cham, nangayo ini siya kung madumduman sa mga kabombo naton the last time Abi sa may zona libre kay Bombo dyan, gin-discuss naton nga nagka-problema kung
Sang nagpangayo ang opisina ni Councilor Luntao sa ICPO sang listahan sang mga gangs diri sa siyudad sang Iloilo, wala sila sang may mahatag bombotsam kay ang ila definition sang gang mga organized gang ani nga nagaubra sang dalagko nga mga pagpangawat abi bombotsam kumbaga organized gid nga mga crimes ti ang ginaduso diri o kun ang gusto hatagan sang exact definition ni Councilor Luntao kay may ara nga mga street gangs bombotsam nga ang ilakos abi iya pagpanggamo, manganing sa mga kalsada bala bombotsam nagapang vandalize. So the reason why nga kinanglan nga mi ara nga common abi nga definition ang ICPO kag ang City Council agud nga ti ma-define sang maayo kag mabalaan kung sino ang direkta nga mangin kabahin sang sining ordinansa agud kung ang implementation mala bombotsam exact and definite. As the reason why nga ti amo ina ang isaabi sa mga studyuhan pasubong ni Councilor Leila Luntao bombotsam. All right, sige. Kaga sa pihak nga bahin subong nga adlaw bombotsam ang isa naman iniiya kaayuhan sa bahin sang city government kay ti miara ginpatigayon nga Iloilo City Animal Welfare Week kung sa diin miara diri bombotsam nga pila ka mga activities nga ginpatigayon. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Fernando Abulencia, amo ini siya ang pinuno sang City Veterinarian Office, iyaging pahayag bombotsam nga ti isa ini sa mga dalagko abi nga event nga ti nagtililipon diri ang mga pet owners, mga mismo abi mga ido kag kuring man bombotsam kay iban sa ila to kaya sa celebration do meet and greet man sa mga kaupod nila abi nga mga dogs and cats bombotsam sa mga kabombo naton kung sa diin ang celebration kaupod diri ang isa diri sa maging celebrate o kung ng activity nila ang pag-blessing sa 70 kabilog nga mga nagtambong abi sa misa set aside dira bombotsam may kundi amuning term is in layman's term pagpakapon sa abi pila ka mga sapat kag dati nakita nila diri 53 kabilog pero nag-pre-register anay bombotsam ang na-cater nila initially 50 kabilog pero may mga emergency cases nga gin-cater nila so nag-around 53 ini sila kabilog kag ang vaccination nila bombotsam para sa rabies sa mga ido nga ni o kun anti-rabies vaccination nila is around 100 slots man sa mga kabombo naton kag more than that ni ara pagid pet adaptation nga ti kumbaga mahatagan o kung nahatagan tsansa ang pila ka mga kabombo naton nga mag-adapt sa mga ido o kung kuring man abi halin mismo sa pila ka mga NGOs diri sa siyudad sang Iloilo nga ti isa ini sa ila nga mga advocacies ang pag-atipan abi sa mga makuha nila nga mga stray dogs and cats sa palibot sang siyudad sang Iloilo. Dugang pa diri sang matungdan nga ti ang amo sini nga mga serbisyo kag ang vaccination na ginaobra nila gina-schedule nila sa tagsa-abi ka mga distrito isa ini sa mga pamaagi agud nga ti mas ipalapit ang serbisyo kag ma-avail nila bala bombotsam kay ang target nila nga kun ang around population diri sang abi ido ag kuring around sa city is 40,000 ang gina-aim nila nga ma-vaccinate and subong ang latest data nila, more than 20k na ka mga kung 20,000 ka mga pets diri ang na-vaccine nila. So more than kung 50% ka target nila ini. Kag hopefully kuno bombotsam according diri kay Dr. Abulencia nga once mag-abot abi ang additional abi nga mga vaccines madugangan kag malabot ang 70% nga target nga ma-reach ang herd immunity para sa sining ang rabies wala bombotsam kay since nga ligad kadamo gidman sang mga nagapalapit sa Animal Bite Center kaga agud mahatagan man abi sang maayo nga serbisyo ang mga taga-syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian bala bombotsam ang nangin pahayag ni Dr. Fernando Abulencia sang aton ma-interview. Yes, ang one-day activity natin, this is in celebration of the Animal Welfare Week. This is in pursuant to Presidential Proclamation number 715 signed by former President Arroyo. So, ang celebration ito every first week of October of every, sa aton sa Philippines. Ang World Animal Day, every 4th of October, celebrate. Pero kita,
sa Presidential Proclamation at sa Animal Welfare Week. Subong na we have sponsored, shouldered all the anesthetics and medicines para sa one-day event natin sa spaying and neutering and mass rabies vaccination. And other mga sponsors na naghahatag sa freebies and mga treats para sa ato ng mga pets na nag-attend today. Mga nasa 70 pet lovers na naglagaw, nag-pet walk agina, nag-pet blessing sa San Jose Parish. Paying and neutering, mga 50 slots ang available, ang naka-pre-reg, pero more than 50 ang nagano kay may emergency case kanina. Mga 53 siguro yung nasa listahan na natin. Based sa estimated human population of 400,000, gakuha kita dasang 10%. So ang estimated dog and cat population is around 40,000. So out of 40,000 last month, kami mga walk-ins makita, we have already vaccinated or inoculated mga more than 20,000. So nasa 50% na kita na vaccination rate, and we are looking forward na maaprubahan yung procurement na additional vaccines nato, rabies vaccines. So by November, mahit natin at least yung 70% na herd immunity dito sa City of Iloilo. Kay ang District of Arevalo, wala pa kita naka-vaccinate sa rabies. Ang Molo, wala natin parts of Molo lang, wala natin natapos kaya shortage sa kita sang vaccines. And ang La Paz, wala pa. City proper din. So hopefully mahit natin at least 70% ang vaccination rate natin. Dok, ano kadako nga bulig nga kamo mismo nagapalapit, Dok, sa Pumuluyo to avail the services of City Vet, sir? Yes, ang very active naman ang aton FB page sa dito mga announcements natin, and of course kayo mga media na who are truly who truly supports ang programa ng city government, especially ang Office of the City Veterinarian. Okay. So bali sir, mas malapit ang service sa mga Pumuluyo, kumbaga hindi mabudlay sa ila. Yes, kinanglan ni naton ipalapit natin ang serbisyo kay ang ang veterinary services natin is dala yan sa Wheels program ni Mayor, which is ang public health. So as we all know, kataas ang ato na animal bite cases sa kabataan, sa human. And may mga human death na kita according sa City Health Office. Doc, pati pet adaptation available subong sa event? Yes, nag-collab din tayo with Team Rescue Iloilo. Salamat kay Mang Biklay for the collaboration. Kay meron niarama kita pet adoption. So may mga upod man kita from Team Rescue na nagabulig sa aton event subong na adlaw. Mga pila ka, Dok, nga mga ido or kuring ang pa-adopt subong adlaw? The more the merrier nga. So hopefully kung makadala sila ng mga 10 heads o 15 heads, well and good, para kay kumaga we have to show example na this is part ng responsible pet ownership, na yun ang naging problema natin subong diri sa city, ang stray dogs naton sa public plaza, sa esplanade, especially mga public markets. Pero we are already addressing these urgent concerns na para hindi man delikado sa mga Pumuluyo na mag-agi, hindi sila makagat sang ido or cat. Ang rabies vaccination limited for dogs and cats, pero may mga anuman kita sa livestock and poultry, may mga as part ng monitoring and surveillance natin sa mga emerging and re-emerging animal diseases, especially like ang avian influenza, ang bird flu, ang African swine fever, and other economically important diseases. Dala sa obra natin yan sa City Veterinary Office. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Dr. Fernando Abulensya sa City Veterinarian Office sa mga kabombo naton. All right. Thank you, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichiliertan
para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Derivabit na report ni Bombo Angel Tan. Balik-balikan natin, Anay, Banwa, ang may kantanan sa sining ordinansa nga ginaduso ni City Councilor, Sangguniang Kabataan President, Federation President, Leila Luntao, ang ginsining nga tinutuyo niya para iyang dumilian ang pagtukod sa mga gang. Ugaling kiti may technicalities kay lain manabi kung maghambal ka sa gang. Ang definition sa gang is group or society of associates, friends, or members of the family with defined leadership and international organization that identifies with or claims control over territory in a community and engages either individually or collectively in illegal and possibly violent behavior. Nangayo si Kagawan Luntaw sa kopya sa Iloilo City Police Office, why sila sa may ma-provide. Bangod gaway man niya sa may nauyatan, siniway man sa mga organized gang. For that matter, diri sa syudad sa Iloilo, abi. Now, kung magambag ka naman street gangs are gangs formed by youths in urban areas and are known primarily for street fighting and gang warfare. So, base amuning ginatumod iya ni Konsehal Luntaw nga street gangs, no? Sa aton sinikanon iya nga mga kabombo. Ang mga street gangs and brotherhood, sisterhood, fraternity or whatsoever, may mga nagkalain-lain ina sila iyang shall I say personality, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, kaya mga fraternities niya, mga sororities, mga brotherhood, mga sisterhood, no? Ano ni sila ya? Kumbaga pati daw may legal personality, no? Shall I say? Sa aton sino mga kabombo kay man may mga registrations sila, so on and so forth, no? Hindi mo na kinanglan siguro nga mag-dig-in pagito to identify sa fraternity, sorority, brotherhood, sisterhood sa street gang or gang sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, no? Si Executive Assistant for Barangay Affairs Fernando Jose Rico, or mas kilala bilang Boyet Rico, naghambal nga ti sila niya may mga factor kung nga may mga gang. Isa na dira sa factor amo ang iya sini nga mga peers. Now, sa aton sini mga kabombo kay ti kon ang iya sini kuno iya nga mga tubo-tubo to mga kaupdanan niya sa aton sini mga kabombo, schoolmates, classmates, amo kuno nang ginahimo ti siya kung gusto man mangin-in, kung gusto man nga makilala, gusto man maka-gain respect, upod siya to para nga muna. Ang ila sini ginahimo banwa is that sa pangkabilugan nangin menes sila sang society. Why sila sang kayuhan nga mahimo or nahimo abi sa aton sini magkabombo. Now, kung dira kita magbase nga bangod sa surroundings or peers, nga balasihan abi sa aton sini nga mga kabombo nga mabuyo ang isa iya ka pamatanon or bata or minor de edad nga mag-intra sa street gang, may mga pamaagi man to counter that. Sa aton sini nga mga kabombo. Kabalo ka mo banwa sa anong term nga gamiton ko man, sa palibot abi or within sa isa ka school campus, may mga lain-lain nga grupo nga naga-eksister. And by grupo nga nanamin ko, amo ni siya ang grupo sang mga estudyante nga mga studios. No? Mga bangka studios, mga palatuon, mga dedikado sa pagtuon. No? Masami makita mo ni sila magluwas nga dalagko ng backpack, may ginakupan pa na nga libro. No? Hindi man lang iniiya siling pambabayi ini, may mga lalaki man ini, no? Mga studios type sang grupo sa mga estudyante. Kung bully ka, nga estudyante, tawag mo na sa ilang nerd. Murang mga plastada, may ara man niya sang mga pamatanon
nga into sa ila hilig siguro ti sa music. Ay iba nagapakigbahin sa choir, no? Or may mga may ara man na sa mga hindi ko lang yun ma-elaborate further, pero may mga nagapakigbahin sa mga artistic activities. Ako sa din dito sa nagatipon, mga hilig sa kanta, hilig sa saot, no? Hilig mag-painting, hilig mag-play instruments, so on and so forth. Oh? Now, may ara pagin sang iban sini nga grupo, no? Ini nga mga grupo naman iya into sports. Oh? Into sports ni sila iya. Makita mo na grupuhay, dululungan na sila kanto sa kantin, recess or lunchtime, mga varsity sang basketball, volleyball, taekwondo, gymnasts, mga nagapakigbahin iya sa mga hinampang naton bala, no? Mga softball player, football player, na? Tilay naman sila na yang faction or grupo-grupo. And then, ara naman dira banwa, ining mga feeling sikat, mga nagapaisog-isog, no? Nga mga street gang members. So kung peer pressure ang aton sini nga pagabasihan, bangod nga nagadamo ang street gangs, no? I beg to disagree sa amo sinaiya nga pananawan or opinion, no? But tagsa-tagsa kita, entitled din kita sa kaugalingon naton nga opinion. We do respect sa opinion ni Mr. Boy Trico, but pwede mo na ma-counter mo sa aton siniiya nga mga kabombo, no? Hindi man lang ikaw iya makilalaan within sa school campus or hindi ka mangin mag-pop or popular kung makilala ka lang iya sa kagaguhan. Bao, si Juan, upon sila ni Pedro, no? Ato naman sila sa Guao, nagtinapungulay naman sila. Why na yan nagahimo sa imo nga sikat ka, damo mahanga sa imo, damo mabilib sa imo, kay isog-isog ka, gapanumbag ka, so on and so forth. No? Why na yan pulos? Amo nang dapat tandaan subong sa mga estudyante. Oh? Hindi kaya mangin popular sa eskwelahan kung kinagamo street gang or gang-gang or kagaguhan ang imo siniya nga himuon. Oh? Kagwaay kasang pakatuan sinadira. So naga-intra ko nung iban siniya pamatanon sa street gang just to be recognized, to be respected. Di pwede mo man makwa ang recognition kag ang respeto kung into sports ka, lang taon mo dahil kung diin ka maga-excel, kung diin ikaw ang imo sini nga strongest point bilang isa ka estudyante, may abilidad ka sa basketball, mayo ka mag-crossover, mayo ka mag-layup, mayo ka magtira, try out ka sa varsity team. Taas ka lumumpat, kursunada mo gid nga masami maghammer-hammer sa bula, uy, intra ka to sa volleyball team, try out ka sa aton sinima kabombo. Kung gusto mo iya sa nga physical contact nga dira kaya do feeling mo do dira ka maayo, edi kadto ka sa coach sa taekwondo team, istorya ka to siya. So on and so forth sa aton sini nga mga kabombo. Kung may maayo ikaw nga matuga, mangindungog ikaw sang imo sini eskwelahan, automatic you will be recognized and respected and at the same time popular. Pero ti ko mag-inintra ka malang to imo yan sa ganggang, kada buhi to binantayanay ka mo to sa kundiin to yung mga eskwelahan ng kontra nyo. Tiway na ya.
dali sina iya, the most sina sa aton sini nga mga kabombo, hindi na magdugang edad mo. Hindi na magdugang edad mo, kay ti kung matsimpuhan ka, mabunan ka dira. Sang ice pick, matiruhan ka sang Indian target, mahanusan ka sang tubo. Kag mapatay ka ti. That's the time siguro ma-recognize kayo sa eskwelahan ninyo. Kayang imo sini nga teacher o ang imo sini advisor, makuha na siya sang karton nga gamay, tapos butangan niya na, donation box. Children, kabubuton nyo lang ha, para sa burial ni Uyok. Amo sina? Sa aton sini nga mga kabumbo. Wala mong recognition, no? Ang respect, kag ti, at the same time, mangin popular ikaw, makilalaan ikaw sa eskwelahan, no? Why na niya ginahimo? Gina-earn ina. So you cannot earn respect, you cannot earn recognition, and hindi ka man mangin popular, kung ang gamiton mo nga pamaagi, ang mag-intra sa mga street gangs sa aton sino magkabumbo. No? Ang makaginansya lang da sa imo, ang mga nagadil bala ni sang burial plans? Amo mobile. Amo na makaginansya sa imo. Tuna sa aton sini nga mga kabumbo, ti kabay pa, no? Basikon may mga pamatanon na nagapamati nga into street gang sa aton sini nga mga kabumbo, and also sa kay Councilor Leila Luntao, basi pwede mo man mabasihan ni ang while ago ang diskusyon ko, kag maplastar mo next time, ngay present mo ang imo sini nga ginadusok nga ordinansa. Hopefully makabulig ina, no? Para nga ti matapna tanan ni ang mga street gangs diri sa syudad sa Iloilo. 15 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa-dugang ang mga balita kag impormasyon sa palatuntunan na bumuanay sa udto. Check karon naton abi, what's the latest sa mga pagpangusisa man sang Sangguniang Bayan, sang Banwa sang Pavia sa Ungka flyover sa aton sini mga kabumbo, no? As per initial information before sang press con, may mga na-detect pa nga pag-usmod. After sa press con, ba, 0-0 na? Aba, ano ka matod ini? Ano ka reliable? Or, hatagan ta karon discuss naton with the Sangguniang Bayan member, Pete Remanios. Balikan tayo ni pagkatapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o condrepolyo sa mga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills. Sining nga launa, may mga nagapadala diri sang mensahe sa ato, no? Bumbutsam, nalimtan mo pa ang mga mahiligon sa pag-serbisyo sa aton sining nga Ginoo. Yes, may ara pa gina sa mga grupo man sa mga sakristan. Oo, Bumbumel. No, kagamo ginang nanamian sa kilala ta, no? Mga grupo sang sakristan. Sa aton sining nga mga kabumbo. Damo pa sa mga makabig naton mga grupo-grupo. May ara man dira iya sang grupo sang mga estudyante nga ti ang ila sini iyang hilig orang ila sining huyog ang mga games na bala sa computer, no? Sa aton sini mga tawag sila mga gamer. Na sang eskwela ko, Bumbumel, ang naka-impluwensya lang sa akon ang mga gamer mo. Kaya may factor gin man ang peer pressure. So una mga classmate ko, habalya niya, may nata klase karon mahampang ta. Computer ta. Tol! Sige ano ang pangunyo? Ti sa una, sikat pa tong Dota mo. Sang bisto naman kung may edad-edad ka naman. Sikat pa to sa una ang Dota. Tisling ko, kamo lang Hindi kayak malo Dota sa una mo. Sa ulihi, siling ko, hindi lang ta mag-Dota, counter lang ta bala. Tikido kasulungod ng iman to sa una, ang hampang counter. No? Pero tindo nagmayloya, imbis nga ako impluensya nila nga mag-Dota, ako yan nagambal sila nga ma-counter na lang ta. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero tinangin malipayon kami. Ang importante sila dala, nag-enjoy ka mo. Asa sa uli nga, una-una, 4 lang kami gampang. Sa uli, nag-anom, nag-8, nag-10. Ano sinabla? Pero sa uli, nagbaliskan pag ilang paya, Bumbumel. Kay man, may dua ko ka classmate nga permi ko ginupod niya, tol, amo ni magampang Dota, tolo. Dal-ala nga, naibala tol si Drew Ranger. Kay hapos lang na sa tol mo, amo niya nga mga armas, amo siniya mo sadto. Dito kang nakabalo ko, sus Maria kagusip, galing ang iban ko siniya nga mga classmate, mas advanced pagin sila ya Bumbumel. Siling ko, ti ko maghinampang ka mo. Matsiring na lang kuya sinyo hindi na ko siling nga compete pagin sa inyo kung ano pagin dira, no? Inaya ti okay lang na, mga kasubong sila. Pero kung mag-intra na sa street gang, tandaan nyo ng permi hambal ni former President Rodrigo Duterte. Huwag mong subukan. Masisira lang ang buhay mo. Anyway, we have on the line si Sangguniang Bayan member Pete Trimanyes, ang chairman
sang Committee on Transportation sa Banwa iya sang Pavia adriman sa aton sinikaron iya nga pagpangalagad. SB member Trimania sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Waray South to. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon man sa mga listeners ng Bombo Radio today. Yes. Yes, SB, we are very interested sa gin-share sinini mo iyang datos diri sa Bombo Radio, no? May kantanan man sa concern dira iya sa may Ungka flyover nga sa pagkakita ko na doon nakibot ako gani nga we thought all the while ang pronouncement last time is that nga January of 2023 wala na siyang na record sining pag-usmod no sa nasambit sining flyover, but sa gin-share nimo nga datos diri do kasubong iya literal nga before the press con sang DPWH may mga pag-usmod pa, but after the press conference do September 19 to kini umagsala why na sa pag-usmod. Pwede mo kami ma-walk through sina diri SB Trimania sir sa sining datos. Bombo isang nagad nga lakas nga itahan sang Sangguniang Panlalawigan to be one of their ilang here and matik sa DPWH and Senior Oropel been saying that transparency and accuracy sang ilang mga information nga ginahatag sa publiko, sa media, kag sa mga opisyal, labi na gid sa City Council. So again, browse nato ang record nato, no? Hali amo ni siya ang record nato nga nakita sang ginpresent ni Abinales Group sang last May 15, 2023 sa presensya ni Mayor Jerry Treñas, if not mistaken dito mga ni si Mayor Luigi kag iban nga mga local leaders si Gov Defensor. So they presented, si Abinales nagpresent sang ilang data from the period of May 13, 2022 asa sang April 14, 2023. Amo ni sa cumulative settlement Okay. Si ma-call kita liwat kino medyo utod-utod ang signal ni SB member Trimanias, no? SB basi maka-plastar ikaw sang kapangita ikaw sang mayo sining reception dira para nga diretso kag klaro ang paghatag manimo sang dugang nga information regarding sa sining datos, no? With regard sa sining status karon sang Ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diinti daw naghatag naman karon sang gray area kag palaligban nga may ara pagid man bala sang displacement nga nagakatabo or wala na. Kung may ara, anong balasihan? Kung wala, ano ang balasihan? Amo wala nang pamangkot mo. Tama ka pos kung tani nga sabton ina sa ton sinikaron niya nga mga kabombo, no? Pero kung si SB member Trimanias Pampambalon ang records way nagabinutig, no? Ang datos magapakita sa kung ano ang plastada sandig man initanan sa report sang DPWH Region 6. Balikan ta si SB Trimanias. SB, welcome back. Yes, Mongo Cham. Actually, I mentioned earlier sang last May 15, 2023 nagpatagal sang RDC meeting upo dito si Mayor Jerry Treñas, si Mayor Luigi, si Gov Defensor, kagiban nga mga local leaders, no, sang aton nga sang Iloilo City kag Iloilo. Kung sa diin ginpatigayon nga nagpresent si Abinales, ang third party consultant nga gin-engage ni DPWH Region 6 sa March. Ginpresent nila nga ang tanan nga peers ang nagausmod. So amo na nga gintago ni naton nga table because nga gapati kita nga amo ni nga mga data, amo ni nga mga numbers ang ginsunod o ginbasihan ni Abinales ang ilang recommendation, Bombo Cham. Okay, and then sang September 19 ay nabat na monitor naton nga si DPWH Region 6 paagi kay RD Oropel nagpresent man sang ilang nga cumulative settlement monitoring halin May 13 ang ilang period of duration to January 17, 2023. So nakita naton ang duha ka mga figures or data. Apang sanggin obrahan naton isang table for us also to know kung may ara man nga variance kay ginahambal ni DPWH nga
since nga nagpatigayon sila sang static load test, sang dynamic load test halin sang January sa pag-pods. Muto nga ti balik nato nga di naging sa ABS group siyam no sang during sa presentation sa slide para manggayang logo DPWH. Even the issues today. So, ang ginpamot niya na si Engineer Pel last October 5 na I attend sang committee hearing sang Panempalatigan ay basket kung na may variance. Aha. SB, doon nag-autolutod naman ikaw. Buong one before. Hello. Yes, SB, basi makolodjas kita liwat do ang later part nga nagambal ikaw doon nag-utod-utod naman eh. Sa buong Bomba Cham. Okay, sige okay na. Loud and clear. Yes, okay. So, amo to na tabo Bomba Cham when I've asked the DPWH because they've been saying transparency and accuracy of the data nga present nila. So, even si Engineer Oropel, nakibot. And, well, actually, I also told him, with due respect, Engineer Oropel, at that time, why ka pa to during sa RDC meeting. So, may mga inconsistency sa data nga gipresent ni Abinales, and we believe nga ang data ni nga or numbers na gipresent ni Abinales, this was the same data or information nga ginbasihan nila sa recommendation. Yan nagsabat si Engineer Ropel nga ti observation ng to ni Abinales. So how could be an observation kay may numbers? Well, in fact, may logo sa DPWH ang slide nga gipresent ni Abinales. And example, during sang May 15 RD meeting, kung hindi ginman or sala ginman bi ang data ni Abinales nga gipresent, they could have corrected it. They could have corrected it para at least ma-align sila. Unfortunately, until now, muna nga kami sa pabiyan, do nagaduda, balas ang integrity, sa credibility, galis ang information because of these two, ang Abinales nga gin-engage naton, kag ginasaligan naton. Even ang DPWH gasalig man sila at sweng sila engage. Sala ang ulay sila ga hindi consistent ang ilang information or data, Bomachan. All right. Now, ipakita ko SB ang cumulative DPWH cumulative settlement monitoring. Ang ining do shortcut ini siya, do kung sano pa do summary ini siya. Iyan ni ka DPWH or imo niya ginhimo nga summary sandigman sa datos from the DPWH kati permado dire sang mga officer man from DPWH, mga surveyman, engineer 3, assistant chief planning kag subong man mismo sang director SB. During sa ilang sang committee hearing, nabubra ko sang table. So gin-compare nato ang duha ka numbers. Actually, natingala lang kita nga tigambal si Engineer Orpel nga ti accurate. I mean, ang ilang information is kumbaga pa amo man nang ginbasihan nila sa ilang mga recommendation, and how come nga ti lain-lain sila sang information nga gina-share. Amo na ganing hambal ko nga ti konsundo nato ng recommendation ni Abinales. Ang basis man sang recommendation ni Abinales kung anong pag-ground sa flyover are those numbers or data nga naka-reflect sa ilaman nga cumulative settlement monitoring from the period of May of 2022 up to April 3 of 2023. Amo na nga ginpamangkot naton si Engineer Ropel, siya mismo do nakibot. And then again, when he said basi observation na namin nagutik sa iyang actually ginutikan siya ni Engineer Ormal Santos ng observation na Abinales. So how could be an observation? Because nga these are facts or data nga present during sa RDC sa tubang ni Mayor Jerry Treñas. So amo to nga tinagpasalig man si Engineer nga balikan nila ang ilang mga data, i-review nila kag ipabalo nila sa aton. Bomacham. All right. So sa doon yung gina-expectar ang sabat sa Department of Public Works and Highways regarding sa sining cumulative data karon nga may ara gali iya
sang pag-usmod pa. Sala man to galing gintamdan or nangin balasihan naton sa statement nga since January of 2023 wala na sang pag-usmod kay sandig sa ila sining datos diri iya may ara pa sang from May 13, 2022 to January 17 may mga ara pa sang settlement nga na monitor gali SB now sa sining ungka flyover. So ano man ang DPWH sayhan transparent man sa mga taxpayer sa pumuluyo sang syudad kag probinsya sa Iloilo regarding this matter, SB? Bombo Cham, that is something dapat explain sa ato ni DPWH. Kaya kung tamdan na nato ang comparative nga data or ang table nga ubra nato, may variance. So dapat they have to explain to us kung ano ng variance based on the source nga slide man nga gi-present nila during sa ilang or gi-submit nila sa City Council nga report kag again present man ni Abinales during the RDC meeting. Again, these are numbers, but these numbers are so important, especially for us to determine kung ano gid ang pag-obro naton. It's just like amo man na ang rason nga nag-usmod ang flyover because of the wrong inputs or the inaccuracies ng numbers nga dapat ibutangan sang poste dira Bombo Cham. That's why we really have to explain, to review and explain to everyone kung ano na siyang variance. Again, ang source na naton ila na report man nga present sa RDC meeting sa May 15 kag amo man ang report nila sa City Council or I think amo man ang report nila during the press con. All right. And Bombo Cham, during man to sang committee hearing nagambal si Engineer Ropel nga since September 22 ginbuksan nila kag hasta sang nagligad nga October 5 ara may ginbutang sila nga duha ka tent sa approach. When I was given the chance to speak, ginhambal ko gid kay Engineer Ropel with due respect, wala iya sang tent nga may nakita kita dira nga ginbutang sa DPWH. So very basic nga mga information nga ginabuyan sang DP nga hindi matuod. I hope nga moving forward hindi na namatabo. Kaya again, tent lang nangambal ang impression ni Jeropel, may butang sila da sa approach ang ungka sa haro kag ungka flyover. But there was no tent since day one kay I was there from day one, since day one nga naga-monitor kag nag-observe sang aton nga traffic. Wala sang tent kanya ngambal man siya nga may enforcer sa babaw to control the speed. There was no enforcers nga deploy because why man sang request mo siya. All right. Hopefully nga mahatagan ini sang kasanagan sang Department of Public Works and Highways. May plano kamo by next week mapatawag kamo sang do committee hearing and I guess invite si RD Oropel or magahimo ikaw sang formal communication to address or to ipalabot ining mga concern ninyo sa kay Regional Director Sunny Boy Oropel, SB Trimania, sir? Why na kami siguro sang ipatawag na meeting sa iya kay I'm sure the same thing that ang ginambalya sa Sangguniang Panglungsod kag Panlilong same thing ginambalya sa amon. But I'm also trying to ginatustuhan naton if I can come up a resolution urging the DPWH to be transparent sa mga information, data nga gina-present nila because this is, kumbaga pa, amo na ning problema. So, flyover, mga misrepresentation pa, and it's really bad. It's really bad, especially for an agency nga nagapatuman sa ining ang palpak na ungka flyover. Bomba. All right. Thank you so much, SB. Sa imo sining mga informasyon, maayong hapon sa liwat. Thank you so much, Bomba. Dari wabit si Sangguniang Bayan member SB Pete Trimanias, no? Bumabalik ko ang cumulative data bala. No. Pakita naton na kagaluyan ko lang iklaruhon ta ha. Ini DPWH cumulative settlement monitoring. Ang ini nga table or ang ini nga chart rather ginhimo ni SVP Trimanya sandig sa duha. Ang duha ko ka send pag ito nga chart pala ipakita ta mo well. No? Sa aton sini nga mga kabombo.
para nga matumod ta bala nga ti kung ginatutukan, kung isa-isagin, kung nangin maid-id kita, no? Mabalaan ginaton nga ti may ara sa mga diferensya man sa aton sini nga mga kabumbo. Nan. Halin adri siya sa amo sining data nga gin-represent sang Department of Public Works and Highways sa RDC meeting kag sa Prescon, no? May isa pagin sina mobile, another pagin nga source sining cumulative data nga gin-summarize para nga maging klaro pagin kag hapos insindihon sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Ang sanalo mang laba, no, medyo laba siya blabo mo melaw. Kay kung hindi ka lang maid-id tapos lantaw ka lang abi sa presentation sa aton sini nga mga kabombo, so usually kung sa presentation ka may isa na dira nga nagatindog tapos may pointer siya abi or stick nga ginagamit, iya mo namon ya malang ni itudlo-tudlo ya malang. So mabudlay hangpon sa aton sini nga mga kabumbo kag kung do kagagmay paginsang numero, no? May posibilidad nga base kon maalangan or hindi mangin klaro kag just for the sake nga ang tinutuyo is to open partially and temporarily sang Ungka flyover for whatever reason. Pero later on, ang mga reason sa ulihin, doon tinumpok-tumpok lang sa aton sini mga kabombo, nga nakahibalo ka ba lang ang rason sa pagbukas ang amo sini, is to amo sini, and then may amo sini, may amo sina. No? Sa aton sini mga kabombo. So, ginapakita ko lang kung diin ginkuha ni Smith Remanyes ang iya sini nga datos. Nagikan man sa presentation sang Department of Public Works and Highways. Now, balik kita to sa puti nga papel, no? Balik kita sa puti nga papel. All right. Plus tarta sa puti nga papel sa aton sini karon niya mga kabombo. DPWH Cumulative Settlement Monitoring ang akon sin basahon ang punang puti nga papel sandig na iya sa gin-summarize ni SB Trimanyes nga kung sa din ang iya reference amo tong duwa nga ginpakita ko a while ago nga halin sa Department of Public Works and Highways kag sa observance, no? Observation sang Abinales group, no? So cumulative settlement from May 13 unang part dire sa left, no? May 13, 2022 to April 14, 2023, presented during the RDC meeting last May 15, 2023. Pier 1, 82 mm. Pier 2, pasunod na hasta sa Pier 16 na. Pier 2, 151 mm. Pier 3, 150. Pier 4, 431 mm, millimeters. Pier 5, 583. No? Mm. Pier 6, 488 mm. 7, 20 mm. 8, 17 mm. 9, 21 mm. Pier 10, 20 mm, 70 mm. 11, 12, 8 mm. 88 mm rather. Pier 13, 140 mm. Pier 14, 41 mm. And Pier 15, 51 mm. Subong man ang Pier 16, 27 mm. Comparison. Cumulative settlement from May 13, 2022 to January 17, 2023 presented during the press conference last September 19, 2023. Now, mayara sang settlement nga 5 mm ang Pier 1 from 82 nangin 87. Pier 2 from 151 nangin 169
18 mm ang diferensya. No? Pier 3, 162 mm, 12 mm ang settlement. Pier number 4, 1 mm lang. Pier number 5, 4 mm lang, 583 to 587. Pier 6, 493, 5 mm lang. Pier 7, 20, from 20 naging 23 mm ang settlement niya. Pier 8, from 17 naging 19. Pier 9, 21, pero sa gin-check, kag presentation, sa presscon last September 19, 17 mm, so may negative 2. Ano na, nagsaka? Oh. Ang wala iya sang usmod, as per records, ang pier number 10, 0. Pier number 11, from 70, naging 85, 15 mm. Pier 12, 15 mm man ang indugang, nga usmod. Pier 13, from 114, naging 110 na lang ni. O, tiyan ni siya nagulbo kay negative, no? Pier number 14, 41 mm, 49. Nag-49 mm siya. 8 mm ginang diferensya. 15, 51, naging 62, 11 mm ang diferensya. Pier 16, 27, naging 42, 15 mm ang naging diferensya. Now, ikumpara nimo sa cumulative settlement from January 18 to September 21, no? Presented during presscon last September 19. 0 tanan. Butsalingon, wala na pag-usmod. Tidiriman gani nakibot kita sa aton sini nga mga kabumbo. Anong natabo nga gulpiada lang waay na sang pag-usmod? May mga engineering interventions nga ginpatigayon bala dira ang Public Works and Highways, ang kontraktor sa aton sini nga mga kabombo. So far do wala man, ang ispalto man lang to sila. Di ba? Or maybe ginbali wala talang iya bombo omel nga ang makabuling malanggali kag makapauntat sa pag-usmod sa ngungka flyover, amo iya ang press conference. Takto? Tapos press conference, so na nag-usmod mo? Di ba? Amo malang nagling amo malang nagling greatest engineering intervention. Kasi September 19 nag-presscon, ang next nga records diri January 18 to September 21, 2 days after sa presscon, why na ya? Why na ya usmod? Di ano man? Brilliant sa idea. Brilliant sa idea. Amo na, no? Kag may mga pila pa ka mga palamang kutanon si SB Trimanias, and hopefully sa mga masunod naton nga pagpangalaga diri and sa mga next public affairs program, siguro pakigangot kita liwat sa kay Director Sunny Boy Oropel, kay ti very open man niya si Director Sunny Boy Oropel. Isang tawag mo lang basta hindi sa masako, no? Mahatag yun sa kay gayunan nga maka explicar man sa bahin karon sa Department of Public Works and Highways. 46 minutos sa kaligad sa takna ng launa. Pagbalik naton banwadugang ang mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuhanay sa Udto. Syudad naghimo sang lihok agod malikawan ang krisis sa basura sa masunod sini nga 3 ka tuig kag 40 ka mga barangay sa probinsya. Gindagdagan sa show cause order ang mga nagakandidato dira bangod sa premature campaigning. Kag lakip na karon kung makaingagaw ta pila ka mga kooperatiba nakipagsapol sa LTFRB Regional Office 6. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto. Standby. No? Sa aton sinima ka Bombo, check naton si Bombo Gladwin Gustilo. May kantanan sa iya sining report. No? Ining pag dihon magkaroon sang lihok sang syudad. Agod nga makaplastar, no? Malikawan ang krisis ang basura sa masunod siniya nga 3 ka tuig. Na kaydo halos iya kada tuig naan. Siyempre may progress mo uswag ang syudad sa Iloilo. Ibot silingon sang uswag sina sa likod sang uswag sina ara dirang mga investments, damo sa mga nagatrabaho, damo sa mga businesses, no? Sa aton sinimatag Plamatiti, dugang man dira ang trabaho or dugang man dira ang mga plangitanaan sa mga tao ni naga-contribute na sa pagdamo man sang basura. So ano ining lihok karon sang city government para nga hindi kita makaangkon sang krisis sang basura sa masunod sining 3 ka tuig. I-check naton in a while kaupod man si Bombo Gladwin Agustilo diri sa aton sining pagpangalagad. Ara na siya Bombo Glad sa report, please come in. Magapangatubang sang krisis sa basura ang syudad sang Iloilo kung hindi makahimo sang nagakaigo nga mga programa bobocham kag mga lihok agod malikawan ang pagdamo asang basura diri sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bobo Radio kay Engineer Neil Aravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office o Consendro, iyagin payag 3 na lang katuig ang lifespan sang kalahunan sanitary landfill sa syudad nga ara na sa 75 to 80% ang kapasidad sini. Patag ni Ravena nga sa matipon nga basura nga ara na sa 400 ka tonelada kada adlaw, magalawig lang sang 3 ka tuig ang lifespan sang 1 ka 3 ka hektarya nga landfill. Nakita nga 90 ka tonelada diri ang low density plastics nga wala sang value gani wala ginakuha sa mga waste pickers. Payag ni Ravena hindi na makasarang pa ang syudad nga mga tukod pa sa baribag-o nga landfill bangod mangintuman ini kamahal kag hindi na praktikal. Bangod sini nagasulod ang syudad sang partnerships agod masulbar ang problema. May partnership ang syudad sa isa ka cement factory agod magbakal sang mga low density plastic agod gamiton nga gatong sa ilang planta. Yari bala pamatian naton ang payag ni Engineer Neil Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office sa aton interview. Sir, mga lihok, sir, nga agod malikawan man ang krisis sa basura sa masunod nga 3 ka tuig, sir. Yes, ang aton subong ginatingwaan ang waste diversion no na strategies naton ginapapag-o naton the reason why nga pirmahan ay kita sang MOA sa isa ka cement company kay luyag nila kwaon ang aton nga low density plastics, no? So ang low density plastics amo ni ang mga material nga low value material pero at the same time amo ni siyang mga material nga dugay madunot, no, sa aton nga landfill. So more or less mga 90 tons to 100 tons ni siya nga volume of waste nyara sa atong basura. But hindi taman ni tanan ma-recover. So, muna no, tingwaan ta nga magtaas ang aton recovery kag diversion sa aton nga basura. So, isa ina sa pagprulong sa aton lives ng landfill. Kaya ang aton landfill, ara na lang sa siguro mga 2.5 years na lang subong. Kay mga 75 to 80% na siyang filled, no? So, amo na nga aton ginatingwaan sa mo. Sir, pila ka mga tonelada, sir, ang nakuha everyday, sir, sang basura diri sa syudad? Ang aton subong waste acceptance monitoring report nagahambal nga nagalabot na kita sa 390 to 400 tons per day in average, no? So may mga adlaw kita nga more than 400 tons ang aton gina-accept nga basura dira sa aton nga kalahunan sa retired landfill. Sir, ang syudad, sir, makasara ngayon, makatukod sang bag-ong landfill. Kaya na-mention mo man, ang lifespan sang aton nga kalaunan, bla, sir, hindi na kaya, sir. So, kaya bala magtukod sang panibagong sanitary landfill, sir? Yes, ang aton mayor nangita gid sang paagi, no, pamaagi parang
makakita kita sang more sustainable nga approach, no? Kay ang landfilling hindi na siya hasta sa malandfill ang tanong kay magapuno siya, may lifespan siya eh. It's probably pwede siya nga sa 10 years mapuno siya dayon, so ma-construct ka na naman. So aton mayor nagpangita gid sang initiative kung paano ini masolusyonan, no? So the reason why nga may PPP or private public partnership kita sa isa ka company para sa waste to energy project. So more or less ang aton ginalantaw nga 2 to 3 years may ara na kita nga waste to energy in time lang, no? Nga kita mapuno ang aton landfill, magasailo na kita sa waste to energy naton nga facility. Sir, ang nakita mga factor, sir, nga ang amo ni kadamo, sir, ang mga basura nga nagakolekta sa syudad sang Iloilo, sir. Kag also, sir, ang aton nga panawagan man sa publiko para agod bala mibahin man sila sa siniman nga nagakadamo nga basura sa syudad, sir. Yes, no, ang Bombo Gladwin ang aton nakita nga rasones nga nagasaka ang volume of waste naton because very low ang compliance naton sa waste segregation at source, no. When we say waste segregation at source, inablang ara sa atong panimalay, no, ang aton nga ginaobra ginahaboy talang tanan sa basura, no. Ang kitchen waste naton, ang damog, no, so ang mga recyclables, mga lata, ang mga plastic, so tanan naton Ato nabatian si Engineer Niel Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office sa Bombo Cham. All right. So amo ni lang hambala non nga blue basura lang na pero tikon pabayaan mo ang balik sini sa imo tuman ka delikado Bombo Gladwin na mako nimo kon hindi ta na matatapan ang aton sini nga basura no matabo sa aton makatuga ini isang damo lang nga kahalitan sa bahin sang pagbaha-baha, balatian kag iban pa. So dapat ang punto gid sinadere ngati sa balay pa lang may proper segregation na sang aton sini mga waste o kun aton sini nga basura Bomboglad. Amo gari Bobo Chap nagapanawagan naman si Ravena sa mga publiko nga isegregate na ang basura sa Ilapuluyan antes dalon sa material recovery facility agod mabuinan ang mga basura nga ginahaboy man sa landfill diri sa syudad sang Iloilo, Bobo Chap. All right. Ini si Bombo Gladwin para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniiya nga report. Alang-alang na ginaton sini nga tiyempo, standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ilis Bombo Chama Blanco Over, gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 1 to 7, 2023. It's another fun-filled weekend sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng retro band as they sing sang kadaman sang inyo mga paborito nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Oktubre 7, Sabado.
Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mugs, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Oktubre 8, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Saturday. This is Tita Regine. Nagabi-abi sa inyo sa sining hapon sa liwat natin yung pag-updanay diri sa kahapon lamang program. It's a beautiful Saturday. It's the 7th. Ilan tao ko pa balaw. It's the 7th of October. Welcome mga kabombo. And this afternoon, of course, mag-interview kita sa aton nga winner. Ang iyang journey, no? Sa iyang ginasuperior sa buong nga masakit. Ang daw sakit lang gid katama kay daw may unleaning sang wrong procedure. Daw sa ano bala, no? Maapektuhan ikaw for a lifetime because of the wrong procedure nga ginhimo sa imo. Para nga maintindihan naton tanan-tanan, pamatigid ka mo dira mga kabombo. So join me sa sining hapon. Again, this is Tita Regine. And first, let's check our Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 79 days to go before Christmas. Ang excitement is also building up. Especially sa mga kids, especially sa may mga gina-look forward something very nice sa sininga Christmas. Again, good afternoon kids sa inyo mga kabombo. Sabado kita today. So that means after sang ato nga pag-interview diri sang ato nga winners na Mr. Survivor sang Southern Iloilo, syempre, mag-reveal naman kita sino naman ang ato nga next nga winner
para mabalanta sino naman ang next nga makaatubang naton diri sa studio sang Bombo Radio. So ari na ang atong ambahanon para sa inyo tanan. I say welcome you all mga kabombo. This is from Jonel Gavin from the Bombo Music Festival, Bilanggo. Good afternoon and welcome. Sa dagat ng apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na maksan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonel Galvin para sa inyo mga kabombo, Bilanggo. Oras naton, it is now 24 minutes after 2 o'clock and it's time para nga i-welcome naton diri ang aton nga winner, si Mr. Survivor sang Southern Iloilo. Good afternoon gid sa imo, Mr. Survivor. Ay, dali lang. Sala ko. Wala ko na on mic mo. Sa liwat. Good afternoon gid sa imo, mayong hapon. Mayong hapon man sa imo, tita. Alright. You are suffering from what kind of illness, gani? Bali, inflammatory bowel disease siya, tita. Ang ginclassified siya nga Crohn's disease.
Pwede mo sa amon ma-explain ano Bali ang imo sakit kag paano mo inflammatory ina bowel gina-manage? disease. Okay. Bali ang inflammatory bowel disease tita isa ini siya ka sahi sang sakit sa tinai nga chronic kag ang ini nga sakit hindi siya bala common sa aton nga mga Pilipino tungod common ang ini siya sa mga lahi bala nga maputi tita pareho abi sa mga Americans, sa mga Canadian kag sa mga European countries. I see. Basi may lahi ikaw sang ang family nyo or Ambot lang gani tita. namangkot-mangkot ka man sa ginikanan mo? Oo tita. Te ano ko no? Siling nila wala man. So ano kalawig mo na ini nga gina-suffer kag gina-manage? Bali more than 6 years na tita kay sang una gani nga nabatyagan bala sang 2017 pa. All right. So before COVID pagali Oo. no? Pila pa lang to imo edad? Sana ba tiyagan mong sintomas sini? 19 years old tita. Very young. Nag-eskwela ka to? Wala tita. Bali nakatapos nang gid ako sang high school ko sang nagsugod ng akon nga sakit. Fresh graduate ikaw. Oo. Kumusta ang estado sang inyo pangabuhi sang before ka nga nagkasakit kag after ka nga nagkasakit? Amo man sa gyapon tita, pigado man sa gyapon pero bisan paano nagahimakas man ang akon nga pamilya agod nga makaraos man sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Very supportive man sila sa imo. Oo tita. Pila ka mo gani ka magutod? Di ka pila ikaw? Bali 11 kami tita, bali 5 ang babayi kag 6 ang lalaki kag 10 ako. Second to the last. Oo. Anong gitrabaho sa imo ginikanan if you don't mind? Ang ako ni nga amay sa uma lang man tita, farmers lang man kag sinanay sa balay lang man. I see. So before ikaw nagbatsyag sa imo sakit, estudyante ka, no? O kung sang nagatrabaho ka na to? Sang nagaubra na ko tita. Alright. Supposedly after nga pag-ubra mo, maeskwela ka pa for college. Wala tita kay kabudlay grabe kay wala man kami sang galastuhon, wala man sang ikasara nga ako nga parents sang gasto sa ako namo to kani nga sang 2015 bali pira man ka bulan na sang nagligad nga nakagraduate ako kang nag-decide ako nga mangita na lang sang ubra diri sa city. I see. So, anong imo natapusan? High school lang tita. Sang wala ka pa nagbatsyag, ano tani ang mga handom mo sa adto? One of my biggest dream in my life tita is to be a model and to be a role model. Role model sang mga kabataan in terms of what? I want to be a good example bla tita nga kung nalabot kung akon handom nga dapat mangin isa man ko ka maayo bala nga example sa ilang nga dapat kaya man nila ako nga mangin tularan na bala nila ako tita nga kaya man labuton nila ang ilang nga mga handom sa kabuhi. So may mga handom ikaw ka gusto mo tani nga ipakita ini i-emulate ikaw no sa aton man nga mga youths dira nga no matter ano kapigado sa pagpangabuhi kung nagahandom ka kag nagasakripisyo at the same time ginapisanan mo gid no to reach that dream. It's not impossible. Oo, tita. Correct? Alright. Istoryahe kami sa imo nga journey, sa sakit mo nga ini. Paano gid ini nga nag-umpisa? Bali nag-start ini tita sang nag-obra ako sa isa ka restaurant diri sa city. Sang time nga to ang una, gid lang nabatyagan bla tita daw natulaan ako sa ganab sa pagkaon tapos ang nagasakit na bla ang tiyan ko tita tapos ang sulok-sulok ko pati na ganyan akon nga likod. Damok ta daw hindi dagit ako makagwanta gani nagpuli na ako agon nga magpahuway bala anay tita. Tapos ang nagligad ang masubra isak si mana amo na to nga naga-text na sa akon ang akon bala nga ama kag ginapabalik na niya ako nga agon nga mag-duty bala tita kay ginapangita gini ang serbisyo ko bala kay mapisan ako kag magtinlo bala man mag-obra tita. Gani sang pagbalik ko nga ato nagdesisyon na lang ako nga maghalin naglisensya na lang ako sa iya. Okay. And then nagpa-CT scan ikaw? Oo, tita. Ano ang naging resulta sa imong CT scan? Sang CT scan ako tita bali sa isa ato ka private nga ospital kag nakita sang doktor nga may bukol bala sa akon nga tinai kag siling niya kinanglan gid kuno nga operahan. Okay. Ano ang mga sintomas nga imo nga nabatyagan? Bali nagasakit ang akon nga sulok-sulok halos oras-oras gasakit tita nga daw hindi ko nagid bala maagwantahan balang kasakit tapos hindi naman ako makatulog kag hindi nagid ako makakaon kay siyempre kung magkaon ako gasakit man ako nga tiyan ko masudlan sang kanon. So amo nang imo nga ginbatsyag? Oo tita. For how long nga amo sina? Kay nag-start atong nabatsagan ko tita nga mga sakit bali
October 2016 kag sang ginoperahan ako February ang 22 na 2017 bali do pila man ka bulan ang akon nga antos sa akon sakit kag nag-undergo ako sa akon nga first surgery. Bo grabe ang imo nga pag-suffer gali Grabe gitita eh. Binulan. Tinga nga daw nadugayan ka sa pag-paopera? So syempre tita nagaalanganin pa man ako bala tita kay wala kami sang galastuhon. Ano ang hambal sa imo sang doktor nga ako nga operahan niya ikaw? Kinanglan nga operahan ko no insigida tita kay ang bukol bala samtang nagatugay kadasig lang sang pagdako niya tita kay sang ginkuha na gani ato bali 10 cm na siya daw itlog na sang manok kuno kadako. Tapos biopsy mo man na to, no? Oo, tita. Anong result? Sa biopsy tita maayo man kay hindi man cancerous ang bukol. I see. So natabo ang first operation daw mga many months after pa since nag-start ang sintomas, correct? Oo. So bali ano ang ilang nga ginhimo sa imo sa pag-opera nila sa imo? Ano exactly ang ginhimo nila sa imo to nga tinae? Bali gin exclap nila ako gila tita ang amo ginang procedure nila sa akon gin exclap tapos gin kuha atong mass nga 10 cm kag gin biopsy tapos ang gintahi nila ang pilas ko tita kalabaid kaniya to sang pilas ko daw mga isa gani kadangaw sa tita na na-mention ko sa akon nga liter. Tapos tita ang gingamit to nila nga tahi sa akon nga pilas tita ang stapler bala tita. Oo. Bali do mga more or less 12 ka staples wire gito siguro ang nakakagat sa akon pilas. Okay. So wala man nila ginutod ang imo nga tinae. Ginutod gid tita. Ginutod gid. Tapos ginsugpo nila. Oo. All right. So benign, no? Benign ang resulta ng biopsy, hindi siya cancerous. 2 days after nga nakagawa ka sa hospital, anong natabo? After 2 days nga nakagawa ako sa hospital, amo na itong napatsagaan ko tita nga hapon na itong time nga nagsakit nga ako nga tiyan, bulpi lang siya nagsakit, tapos samtang kadugay gabutod bala tita, tapos gatiga nga, hindi ano kung makagwanta bala tita. Tungod sa sobrang kasakit, amo ako tawag na lang sang ambulance nga akon bala nga magulang ko nga babae. I see. Dali lang ha, mamangkot ako anay. Sa diin nga hospital, hindi lang pag-i-mention nga lang sang hospital, ano ni siya, private hospital, government hospital. Government hospital, tita. Okay, sige. So, 2 days lang after nga nakagawa ka sa hospital, sa nakapuli ka na ni, no? Sa inyo nga balay. Amo to nga nagsakit naman. Is it the same pain nga nabatyagan mo sang una before ka nga naoperahan o do lain naman? Lain tita kay syempre ang natabo bala tita nag-leak balang tinai ko gid sugpon kumbaga sa may tinayaan sa akong tinai wala siya nag-ayo bali didto to nagwa ang tanan ko nga mga kinaon kang naglinapta sa sulod ti amo to masyado kadelikado tita dabad nagpag-abot ko sa ospital nag 50-50 gid ako tita ang siling sang doktor nga dapat maoperahan gid ako gilayon kung hindi ako maoperahan basi kung hindi ako maagahan. Oo, kay poisonous na to siya mo, nag-leak na gali ang imo nga tinai. So dito mismo sa ginoperahan sa imo nga site sa dito gid no? Sa gin-cut kag sa ginsugpon do mo to. Tita, oo. Okay. So anong ila ginhimo sa imo sa hospital? Sang ginbalik ka dito? Bali sang pag-abot ko sa ospital gindirekta ako sa emergency room tapos gin-asikaso man ko gilayon sa mga doktor, gin-perform nila ang mga laboratory nga kinanglanon. Kag gin-operahan ako dita daw mga kaagahon na gani. So gin-operahan ka gid gali immediately? Oo, tita. Ano naman ang ilang ginhimo sa imo? Bali, sang pag-opera nila sa akon tita, amo ko ang pilas ko blang gintahi, wala pa to gani mapali tita, masyado kasakit tita. Ara pang stapler? Tama ko to open na naman nila liwat tapos na nakita nila ang tinai ko blang naghubag. So hindi na nila nga kaya nga sugpunon gani gin colostomy na lang ako ginpagwa na lang ako nga tinai. Oo, do may bag ikaw sa kilid mo. So kung maghigko ikaw dire na lang siya maagi. Oo, tita. Okay. Nga ako no nga necessary gid nga maoperahan ikaw liwat. Kayang natabo tita bali nag-leak siya so poisonous na atong mga higko naglinapta sa sulod. Kag delikado nga bila katama kayang iban ko blang nga mga internal organ sa sulod kay basi bila ko masakot sa higko tita ti delikado siya. I see. So ano naman no ang natabo kay ti isang January of 2018
liwat ka naman nga nag-undergo sang operation for the third time? Nga aman? Kay isang ikatatlo nga opera tita, ako na to nag-decide tita nga ipaklosure ng akong colostomy nga ibalik na ba sa sulod ng akon nga tinai kay siling sa akon nga doktor. Pwede naman kuno nga ibalik sa sulod. So nag-better ka after sang second operation mo? Oo, tita. So nag-ayo ka? Oo. May mga medications ikaw? Wala, tita. Aha. Pero nagbalik sa nami, sa normal, ang imo nga pamatsyag, ang imo nga lawas? Oo, medyo Wala ka na okay man tita kay 11 months man ato kag ginpaklosure kung ako na colostomy. I see. But after sa second operation mo, nakabalik ikaw sa normal mo nga mga activities, nag-okay ikaw? Was it this time na nag-okay ikaw? After sang ikapila nga surgery tita? Second? Second. Bali after sang second surgery ko tita, daw okay man tita. Aha. Sini mo gani, nagahakwat ka pa to sang mga humay, no? Kag sige ang imo nga pandrabaho, sa nag-okay ka na? Oo, tita, pero ang atong tita nga nang ginsulat ko sa akong letter nga nagapang-ubra ako after nato sang third surgery ko tita, sang nagpistula na lang ako nga operasyon. So after sang third nga Oo, after sang third better surgery ko ang na, imo nga oo. pamatsyag. Oo. So sang second operation mo, ano ka, sa stay at home ka lang anay sa Oo, tita, balay? oo. So hindi ka pwede makapamugat? Oo, kasi siyempre sagwa pa lang ako nga tinai bala. Aha. But so far, waay ka naman sang ginbatsyag pa sa imo nga tiyan? Wala tita, ako lang to ya mismo nag-decide nga ipa-closure kasi siyempre magasto man bala sa colostomy tita. Oo. Mga ano ang mga ginagastuhan sa pag-colostomy? Ang ining ginabakal ko bala tita nga ginapapilit bala sa akon tiyan ang wafer bala nga amo nang may bag nga naka-attach nga amo nagasalod sa akon nga higko. Tagpila man nga mo sina? Tag 300 tita. Every ano ikaw nga naga-change na? Bali almost 1 week man tita kag mag-change ako. I see. So for how long nga may colostomy ikaw? Until now tita. Until now? Oo, May bali, colostomy ka pa? Ang sang ginpagwa nga akong tinai tita. Bali mga 11 months siya. Oo. Tapos pabalik ko sa sulod, oo. So ikaw na ang nag-decide nga ti ipabalik. So ano to, kinanlan mo gid operahan naman? Hindi man tita, kay siling sang doktor, pwede naman nga i-closure. Ginpaoperahan ko ng liwat tita, kay magasto man kami sa colostomy, bala ka mahal pang daan. So sa mga operations mo nga ini, paano nyo ina nga na-sustain? Father mo, magsasaka, siling mo, mother mo, gabulig-bulig lang man, ikaw hindi ka naman na makatrabaho. Oo, tita. Sa pagkamatuod lang tita, kabudlay, gidi kay tawag nga pigado, tapos amo pa ni, may sakit pa ako. So daw ka budlay, gidi tita, pero maayo man kay may PhilHealth man si tatay, nga iyasang indigent. So ang tatlo ko ka-operasyon, na-cover tanan sang PhilHealth ni tatay. Bali, pero nagastuhan kami gyapon tita, kay bisan bala sa mga pamasahi, sa mga pagkaon, tanan kwarta, gid gahulag. Okay. After your third operation, wala ka na nagpa-check up. Kag nagbalik ka sa mga normal mga buluhaton, Oo, na tita, yes, tita. mo, Bali, pila man ka tuig, sobra man 4 ka tuig, tita, nga abisan amo lang ni sitwasyon ko nga sa kilid ko, gagwa nga ako nga higko. Pero do wala lang tita, do kabuhi lang ko nga normal. Do wala ko lang lagi na paminsan nga amo sini basi delikado, as long as nga makaya ko tita ginaubra ko. Anong advice sa imo sa mga doctors? Paano mo ina nga halungan ang imo nga kaugalingon? Wala man tita kay silingan isang doktor ko sa akon na pwede gani ako makampang basketball. Tuod Oo, ka. tita, oo. Wala man kaso. Alright. So is it true nga madamo man ka mga albularyo nga gikantuan? Ano tong Oo, resulta? tita. Nga nag-albularyo ka mo. Kaya ang siyempre tita, ang iban mabi nga miyembro sa akong nga pamilya, gusto man nila nga testingan nga ipabulong lasagwa tita kay basi bala kung may posibilidad nga mag-ayo na mo na bala tita. Oo. Okay. Surihay kami bi ano tong mga resulta sa to sang pagpa-albularyo ni? So ang una nga albularyo nga ginpabul nga namon tita. Amo to lang nagsiling bala tita nga may tamawo ko nung nagluyag sa akon. So nagastuhan naman kami tita pero wala man to sang alibyo gani. Mahal man ang bayad? So 3,000 gani tita. Okay. Tapos sa next na albularyo? Tapos ang isa pa nga albularyo nga ginpabul nga namon
Amo atong 7,777 gid ang support niya sa among tita. 777, ha? Oo, kamahali gani tita. Ano Sige, try lang yun? man namon tita akong ano ang epekto niya, baka may alibyo man. Aha. So manami man kay all throughout ang imong nga family, ara gid sila no, bisan Oo, mabudlay nga makakita sang kwarta para nga itustos sa imong pag-manage ng sila nga sakit pero wala gid sila yan nagapabaya sa imo. Oo, tita. But last year, month of March, siling mo, nagbalik naman ni ang pagtukar sa mga sintomas ng imo nga sakit. So this is 4 years after, no? Anong imo nga ginabatsyag? Anong imo nga ginhimo? Bali, golpe lang ako nga nagniwang tita, tapos do nadulaan ko gana, nag-abot ang isa time tita nga alos, dahil hindi na ako makabangon sa hiligdaan ko bala. Kaya mo ako nag-decide naman ako nga magpa-check up liwat sa ospital. Before ka nga nagkasakit, before ikaw nga na-operahan, pila ka kilos ikaw? So nagniwangad ko tita daw mga naglabot pag ako siguro mga 43, 42. Before, sang healthy ka pa, pila ikaw ka kilos? Asang wala pa akong operahan tita. Oo. Mga more than 50 man siguro tita. I see. So, niwang ikaw. Oo. Because ang ginasuffer mo nga sakit. And then, sa nagbatsyag ikaw, ano naman to gani, specifically, ang mga discomfort nga nabatsyagan mo? Ano nga mga sakit naman to? Sa nagtukar naman ang mga sintomas mo? Bali, nagatigang ako nga tiyan, tita, tapos gasakit ako na kilid, pati na nga ako nga likod. Kagahalos do, hindi man ako makakaon, tita. Kaya kung magkaon, gani ako, nagasakit nga ako nga tiyan, kung masudlan, bala sa kanon, tita. Amo man ko magwa ang higko sa mga fistula bala sa akon tiyan. Since ano ka gimbutangan sa fistula? Kanya ang gimbutangan ka fistula? Bali, ang fistula ni siya, tita, bali ang Crohn's ni siya mismo, ang nag-cause, tita, sang fistula. Wait lang, ha? Atong pagbatsyag mo nga last, that was a very significant moment. Bangod, for the first time ever, bali may doktor nga nagimo sang right diagnosis ng imong sakit. Tita, oo. So, paano ini natabo kag ano ang iyang explanation sang imong sakit gali? Bali, sang nakabatyag ako, sang nagkalain-lain nga mga simptomas, tita, amo ato nag-decide kung magpa-check up sa isa ka private hospital. Okay. So, sang pagpa-check up sa ospital, tita, gin-requestan ako sang doktor sang distal colonogram, kag ato na diskubrihan niya, tita, nga nagahubag sa gihapon nga akong nga tinai. All throughout, gahubag gyapon? Oo, tita. After sang 3 operations? Oo. Tapos na diskubrihan niya, tita, nga ang sakit o gali, tita, inflammatory bowel disease gali, kag gin-classified pa ini nga Crohn's disease. Explain to us again, ano ni ang Crohn's disease? Bali, ang Crohn's disease is a type of inflammatory bowel disease that may affect any segment of the gastrointestinal tract. Bali, ang Crohn's disease ni siya, tita, ang inflammatory bowel disease, tita, may duwa ini siya ka type. Bali, ang Crohn's disease kag ang ulcerative colitis. So, ang kinalain sang duwa nga ini, tita, ang Crohn's disease ya, tita, bali, ang halos below mo nga digestive tract, ang maapektuhan niya, tita, halin sa baba hasta sa anus. Okay. Kag ang pattern niya, sinitita daw patchy pattern, bala, tita, daw tagpi-tagpi, bala daw hindi siya nga huwal mga tinai, maapektuhan niya. Daw may part ng blatita nga nagahubag, tapos ang kumagubag na ang tinai, tita, bali daw nagakipot bala ang buho ni sa sulod, tita, amo na daw hindi makaplos ang maayo bala ang pagkaon, tapos nagakos pa ini siya, tita, sang mga lesyon bala tao kon mga pilas-pilas. I see. Kanami man no, kay ginintindi mo gid sa maayo ang tita. imo nga sakit. And is it true nga ining Crohn's disease do ka very rare siniya nga condition nga nagaapekto siya usually sa mga puti, sa tita, mga Americans, Europeans, pero ikaw Pinoy. Gani, tita. The 1 out of 1 million, no? Nga tapos ikaw gid ang natsempuhan nga nakaangkon sa amo sini nga Crohn's disease. Okay. So, ano ang hambal sa imo sang doktor? Nga was it really necessary gid man after nga na-diagnose ikaw nga what you have is Crohn's disease gali, inflammatory ISD ano gani, inflammatory ano gani? Inflammatory bowel disease, tita, o kon IBD. IBD. ISD mo na out. IBD, inflammatory bowel disease. So, kag hindi gali nga mere nga daw inflammations or ang mass amo to ang nag-cause. Hindi, tita. Hindi Bali, gali. sang wala pa ko maoperahan, tita, amo na ni nga daan, walang sakit ko, tita.
Kaso wala lang madiskubrihan sang doktor, sang mga unang doktor nga nag-opera sa akon. Oo. So can you sing ano to man wrong procedure ang ginhimo sa Amo imo? man ang siling sang doktor nga nagtanaw sa akon sa private hospital tita nga posible kuno nga may sala sa procedure sa pag-opera nga ginobra sang doktor sa akon. Because ang pag-opera nila, lain ang ila diagnosis, no? Oo, tita, kaya ang siling ganin nila, tita, mesenteric mass man lang atong ginkuha nila sa akon. Wala naman sila sang may gin-explicar nga amo ni sakit ko. Oo. So wala na. Wala na. Nag-stop na sila sa amo to nga diagnosis nila. Nga hindi gali amo kaysang may isa ka espesyalista nga nagtutok yun sa imo. It was found out nga Crohn's disease gali ito ya. Oo, So tita. supposedly ang Crohn's disease kinaoperahan gid man or wala? Depende tita sa ginasuprir sang pasyente tita kung kinahanglan nga operahan gid tita pero so far gani tita wala pa sang nadiskubrihan nga bulong para sa Crohn's tita. So wala pa sang cure pero pwede siya nga ma-manage. Yes tita, may mga treatment tita agon ma-manage ang mga symptoms. Okay. So why man nagambal ang doktor nga dapat wala ka ginooperahan? Wala man tita. Okay. So okay man to ginoperahan ikaw? Oo, okay lang man. I see. Pero wala lang gid sila naka-consider sang Crohn's disease, sang gin-operahan kato nila. So, after sang thorough explanation sa imo, ano ang imo nga ginbatsyag? Paano ikaw nga ginbulong? Amo to tita gin requestan pag nila ako sang damo pag nga mga laboratory agod nga mas sure gid bala tita kung Crohn's gid bala ang sakit ko bala. Tamo to gin resetahan nila ako sang mga bulong kag halos do hindi na kami makasarang sa pagbakal tita. Tamo to gin stop ko na nga ako nga medication wala man na sa nag hambal ang doktor nga dapat padayunon ko gid kay naintindihan man niya tita nga wala kami sa inyong bakal bala sang bulong. I see. So, subong, may ara ikaw medication? Kumusta ang imong sitwasyon? Anong imo? May ginabatsyag ka? Pila naman kabulan, tita nga, wala ako sang may gina-maintenance gani nga bulong. Pero supposedly may ara? Oo, dapat may ara, gitan tita. Okay. So, may ginabatsyag ikaw? Kaya nag-stop ikaw sang imo medication? Bangod nga wala na kamusang inugasto? Wala man tita, pero may bis tita nga naga-flare up lang wala tita. Kung maga naga-tukar ang mga sintomas niya tita. Oo. So, pero may time man nga okay man. Ano dapat, ano ang gin-advise ng doctor sa imo? Ano, may mga food ikaw nga dapat hindi mo pagkaunon, may mga activities nga dapat hindi mo paghimuon? Ano? Wala agi tita, kaya siling ganis ang doktor sa akong tita nga daw hindi man gani balanon nga amo sini sitwasyon ko nga naka-colostomy ako nga may IBD ako. Pre-gid ako tita nga makaobra sa mga activities nga masarangan ko tita kag sa pagkaon tita wala man gid sang bawal tita. Bali basta i-avoid ko lang ang mga unhealthy foods. You are still very young, no? Sang igo ikaw, sang sini nga masakit. And you are so full of dreams. Yes, tita. Ano ang nangin epekto sini sa imo? Like, why ka kapadayon sa pag-eskwela mo? Ano ang nangin epekto sini sa imo? Was there a time nga daw mag-give up ka naman? Nga daw may ginabasol ikaw? Nga daw kasakit gid sang imo buot sa natabo nga ini sa imo? Ano? Siyempre tita, very heartbreaking man para sa akon tita nga amo sinyang nadangtan sang akon kabuhi nga kalamharon pa sang akon nga edad. Pero apisar sining tanan tita, gustuhon ko sa gyapon nga magpadayon tita nga bisan hindi ko na malambot nga akon nga mga handom sa kabuhi. Pero happy ako tita, nagapasalamat gid ako sa mga Ginoo tungod wala gid niya ako ginpabayan kag tubtob subong buhi pa ko sa gyapon. Kag kabay nga ang akon nga kasaysayan, hindi man ako nangin isa ka successful nga taho, sikat o kun may malayo nga nalambot sa akon nga kabuhi. Pero kabay nga ang akon istorya nakatagit sang inspirasyon sa mga tagpalamati naton. Nga abisar nga amo na nang natabo sa imo pero never ka gid nga nadulaan yes, sa tita, pagnaon. dapat padayon lang. Okay. Do you believe nga someday ang initanan may ang mga pag-suffer mo, ang ining mga ginabatsyag mo, may katapusan or may ibilin gid sa imo or sa iban man nga mga tawo? As in, paano ikaw gin-change sang sining sakit nga nag-igo sa imo bilang isa ka tawo? Kag paano nga ginpangatubang mo initanan? So tita, tawag nga kalamharon basta akong tita, kadako gid sini sang impact sang sini nga sakit sa akong tita. So ang mga handom ko hindi ko na malambot, kag
kabata pa sa akon nga nakaangkon sang amo sini nga sahi sang sakit. Pero gusto ko ng gyapon tita nga padayon lang. Oo. Padayon lang gyud. Kag sa amat-amat, di ba, subong ang imo nga mga activities, hindi lang gid siguro ang mga strenuous nga mga activities, pero the almost normal naman, hindi bala? Oo, tita. Oo, kay gintudloan ka man kung paano nga i-manage ina, although magurugasto lang, no? Oo. Subong ang imo nga sitwasyon. If given, no, the opportunity, kung baga, kung tani lang, no, kung may means ka mo, kung wala ikaw sang sakit, ano kita ni ang luyag mo, like anong ginahandle mo gid, mangin ano ikaw, kag ano ang mga dreams mo para sa kaugalingon mo, para sa family mo. So amo to kagina tita ang ginambal ko ba sa imo tita nga isa gid sa mga handom ko sa ako ng kabuhi nga mangin isa ka modelo tita. So kung hindi ko man ina malambot, pero bisan paano kung makabulig ako sa akon nga pamilya, nalipay na ako tita nga bisan paano makabulig ako pero anhon ko kay amo sini ako na sitwasyon. May sakit pa ako pero instead nga ako makabulig sa akon pamilya ilabi na sa akon nga mga ginikanan pero sa baylo ako pa gani ang buligan so wala gid ko sang mahimo tita. Oo. Paano naman inigin take sang imong family? So bisan paano tita nagapaningungha man si nanay nga masustain nga bisan paano maka-provide man para sa akon nga mga kinahanglanon tita bisan nga nagapangutang lang siya. Okay. So, sa isa ka bulan, daw, ano kadako ang expenses sa pag-manage ang imong sakit? Kadako tita, siguro mga more than 5K tita. Monthly. Wala pa dira nalakip ang mga bulong ko tita. Kung may gira maintenance ako nga bulong. Sa colostomy lang na tita, mga more than 5K. Colostomy alone? Oo. Nag-stop ka na sa pag-take ng mga medications? Oo, because tita. hindi na kaya Oo. sa mga ginikanan mo. Gusto mo mangin doktor, mangin abogado, mangin police, ano man? Wala, ano tita. dream mo? Siguro tita kung hindi ugin man malambot na mangin isa ka model, mangin isa ka manunudlo na lang siguro tita. I see. Anamin mo nga model, hindi lang siling yang model in everything that you do or inang model gidya sang like say sa mga garments, amo na namin Yes mo? tita, o mga pareho sina tita. Okay. So mangin modelo gidya gali. tita, Pwede, no? Tita, oo. You have the looks and you have the height. So ginigo gid ni Crohn's disease, no? Ang imong Pag siguro tita hindi nagkakabagay sa akon tita nga mo sini siguro tita kasi tungod ang mahal nga Ginoo gid mismo ang nagngita sang palaagyan. Oo, nga hindi ko ni malambot. Siguro maiban siya nga plano para sa akon. Correct. Correct. Kag basi hindi pasubong no nga gina-reveal niya sa imo Yes, basta tita, amat-amat nagaklaro man ang tanan. May ara pa kong ipamangkot sa imo ha, just stay there mga kabombo. I'm sure nagatutukid ka mo dira. Panubalikan naton diri ang aton nga winners in Mr. Survivors ng Southern Iloilo sa pagpanumbalik man sang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Diri mga kabombo, sa gihapon, gina-istorya naton diri si Mr. Survivor. Gusto ko lang mahibaloan, no? Sa tanan niya ini nga imo inagyan. Ano ang imo paglantaw sini kag paano ikaw ginpabakod kag ginpapalapit pagid sa Dios? Siguro tita
tungod sa mga tanan ko nga inagyan tita, nangin mabako did ako tita, kag nangin mas malapit ako sa Ginoo tita, tungod nga nakalambot pa ako tita sa amo sini nga edad nga apisar sang tanan ko nga mga inagiyan sa kabuhi nga nag-undergo na ako sa multiple surgery. Pero buhi pa ko gyapon. That's very good. Was there a point in your life nga doon nagsunggod ka man abi nga kadamo sa mga kabataan nga ako gid? Wala man tita, wala man ako nagpaminsar nga amo sina tita nga naga-question abi sa Ginoo nga o kung nagabasol sa iya nga ako gid nga amo sini ang nadangtan sa kun kabuhi. Pero may mga taho tita nga nagsiling sa akon nga pareho sina tita nga ako gid abi nga kadamo man sina dira sa mga taho nga malain nga sa akon di ginhatag. Pero wala ko na question sa Ginoo tita nga amo ini ang ginhatag niya sa akon nga mga pagtilaw. But do you believe no nga sa puntasin ni tanan something great gali is awaiting you? Siguro tita kung ano man ang madangtan ko tita, batunon ko tita. That's very good and that's the spirit. Ano ang duyag mo ibilin sa aton nga matagpalamati? Ang siguro ang mabilin ko na lang sa aton nga mga listeners, pareho man sa ginsiling ko sa akon nga liter nga kung may mga problema man kamo dira ako ano man kabugat sa inyong mga problema ginadala, kung may mga ginasuprir man kamo nga mga balatian sa inyong lawas, hindi lang kita magdulaan sa paglaom padayon lang kag hugot gid nga pagsarig sa aton nga mahal nga makaako kay siya lang gid ang makatabang sa aton. Kay tanan kita hindi kita makapalagyo kung tawag nga kamatayon kung oras na naton, tanan kita dira gid ang padulungan naton. Gani magampo na lang kita sa mahal nga Ginoo kung ano man ang pabuot niya sa aton nakabuhi, batunon na lang naton. Ano ang nagahatag sang kabakod sa imo to keep on fighting and to go on? Siguro tita ang nagahatag sang kabakod sa akong tita agud padayon nga magakabuhi kang mapakigbato sa amo sini ka tumalagsahon nga sahi sang blatihan una gid sa tanan tita ang mahal nga Ginoo gid tita. Siya gid ang rason ko nga naging mabakod ako. Ikaduha ang mga taho nga nagahatag sa akon sang inspirasyon kag motibasyon agud nga magpadayon ilabi na akon nga pamilya makaabyanan kag sa mga taho man nga nagapati sa akon tita. Okay. You said no nga wala sang cure sa imong disease but it can be managed and as of this time wala ikaw sang discomfort nga ginabatsyag. Amo na ang imong ano ganina? Colostomy. Colostomy. Okay. So daw naka-adjust ka naman nga amo na ang imong sitwasyon. Kumusta man sa mga imong life? May love life man kita? Well, amo gani tita, ang isa sa mga regrets ko tita sa liter, ang padara ko nga wala ko gid madumduman tita nga isulat amo yang bahin sa akong love life tita nga despite sa akong sitwasyon pero nakaangkon ba ko sang duwa ka girlfriend tita. Wow. Pero subong single naman ako tita. Oh, we're very interested. Yes tita. To know about that. So isulat mo na ha. I-share mo liwat tita nga makapadala naman sang another story tita. Okay. Part 2. Ano subong ang imo ginapangamuyo sa aton nga Ginoo? Ang ginapangamuyo ko lang gid sa aton nga mahal nga Ginoo nga kuntani magalawig ba ko sa sini nga kalibutan nga apisar nga amo sini akong sitwasyon nga may mga bias nga gainantos ako. Pero nagapasalamat gid ako ginapangamuyo gid sa iya nga kuntani maging normal pa nga akong sitwasyon nga malampuwasan ko pa initanan. Okay. So bali as of this time ang mga friends mo siguro are still around and most especially ang support group mo gid is ang imong family nga even if ginabudlayan ka mo tanan-tanan but para sa imo they're doing everything para nga mabuligan ikaw and so we hope and pray nga ti ma-sustain and at the same time ang blessing ang grasya sang Ginoo magaabot gid sa imo para nga ang tanan nga mga needs mo ang tanan nga mga kinahanglanon mo masabat gid ina. Madamo gid nga salamat sa pag-share mo diri sang imong istorya sa amon. It gives us hope, no? Knowing sa mga trials mga nagaabot sa aton kabuhi, we know nga hindi man lang gani kita, no? Ang naga-experience sa mga storms sa aton nga life, ang iban gani kumbaga mga signal number 4 pagidya ang mga nagaalabot sa ila kabuhi, but then they continue fighting and they continue to remain faithful sa aton nga Ginoo. I really wish you all the best in life and kabay nga hindi ka gid madulaan sang imo nga pag-asa and wait for the time nga i-reveal na sa imo sang Ginoo nga pa go through niya ikaw sa sini nga proseso sa imo nga pagpangabuhi. Do you have anything else to say? May liyag kang tamyawon?
O tita, ginagreet ko lang gali si nung Leo nga nagasilibrar sa iyak adlawan subong adlaw, si nanay kag si tatay nga pamati gidra sa balay, kay nang Sheila, kay nang Nabil, kay nang Pani, sa akon pakaisa nga si Kasruina, kay Kaslidjen, sa best friend ko nga sign on to sign off gid ang pagpati sa radyo nga si Maricar, kag kay Priramel, kag kay nang Janib, kag kay Jenjen, mayong hapon sa inyo tanan. Kag sa mga kaparintihan ko kag makaabyanan nga nagapamati kag nagatanaw sa Facebook Live. Pasensya gid hindi lang ko magsunggod sa akon kay hindi ko nakamo isa-isa ka greet pa. Mayong hapon sa inyong tanan and God bless. Alright. Thank you very much Yid sa imo sa pag-share mo diri sa imong matahom nga journey sa imong kabuhi nga wala pa sang ending ha. Way pakita kabalo what happens next. God is a miracle healer. He can give us the healing that we need, kag miracle worker gid ang aton nga Ginoo. So continue believing in Him and have faith in Him and continue trusting ang aton nga Ginoo. Salamat gid sa liwat sa imo Mr. Survivor sa Southern Iloilo. And now it's time for me to say thank you sa tanan naton nga mga letter senders, especially pagid sa tanan nga mga nagaupod sa aton sa sining hapon. And hindi lang sa sining hapon kundi every day from Monday to Saturday. Thank you sa inyo dira nga nagaupod gid diri sa sining programa Kahapon Lamang program. And again, I encourage each one of you, pwede gid kung naka-join na kamo, pwede gid maka-join liwat. Kung wala pa kamo naka-join, mas kinahanglan nga maka-join na kamo. There is a KLP, so just write your stories, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our winner for this week to win also 1,000 pesos nga cash, just like sang pagabatunan diri ni Mr. Survivor. Ina wala sa liwan nga mangin next na naton nga mangin interview with diri, kag interviewon naton siya on October 14 and that's a Saturday. Salamat sa tanan naton nga mga letter senders for this week. Congratulations! Our winner for this week is no other than Nong Moring, sang 4th District. Again, our winner is Nong Moring, sang 4th District. With that, mga kabombo, nagapasalamat kita ko sa inyo tanan. Balikay naman kita liwat on Monday, so enjoy your weekend. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.